Pistado! Porsigido magserbisyo, di una sang pagpagpo, diri sa syudad sang paghigugma. Panahon na sang atong pagpugyon, upos kita sa atong mga handong. Pasangit sang syudad, ang iya abilidad, gani mga kasimanwa. Ikaw pag ako kay Juda pulot na, kay Idol John Kapulot. Ang nga pagserbisyo, makasigurado kay Idol John Kapulot. Pistado! Problema sa droga, iya nga malimpyo kay Idol John Kapulot. Pistado! Alamak na korupsyon, iya nga tapuson kay Idol John Kapulot. Pistado! Ikaw pag ako sigurado may trabaho. Hoy na mga kabyanan sa liwat mayong aga naman sa inyo taran-taran. Good morning na sa bilog nga Western Visayas. Mayong agagi sa aton makauturan sa 180 ka mga barangay sining aton syudad sa pito tanan ka mga distrito. Sa mga taga-distrito sang Lapos, Lapas, Haro, Mandurriao, Mulo, Arevalo City proper. Kag sa aton man tanan nga mga tag-palamati kag aton sining nga mga sumulunod. Sa 42 ka mga banwa. Kag isa ka component city sa bilog nga probinsya sang Iloilo. Kag sa mga kaiping man nga mga kaprobinsyahanan sining aton pinalanggang probinsya. Sa mga taga-probinsya sang Guimaras, Negros Occidental, Tisaclan kag Antique. Sa mga taga-Romblon, Ormoc kag Masbate. Takip na sa mga taga-isla sang Palawan, Mindanao, Cebu Island. Kag sa aton tanan-tanan nga mga pumuluyo sa mga sagwa sang pungsod, sa aton nga mga OFWs, sa aton man nga mga kauturan nga mga seafarers, mga tanan-tanan nga mga pumuluyo naton nga naga-monitor diri sa bilog nga kalibutan. Sa liwat sa inyo tanan-tanan mga kabistado, good morning. Welcome na diri sa aton nga pagpangalagad sa palatuntunan. Pistado! Sa kinandal mga kabistado diri sa aton nga pagpangalagad. Liwat kita nga magatalakay sa nga pila ka mga dalagko nga mga issues, mga top stories of the day. Ang balita lokal, nasyonal kag international. Mga mainit-init ka nagabaling aso nga mga issues nga aton pagatalakayon para sa subong adlaw diri sa aton nga pagpangalagad. Sa kinandan, mangin kaupon man naton karon ang mga report na ka-informasyon nagikan sa aton nga mga kabistadong reporters. Kay kang tanan sa ilan na tipon nga mga balita sa sulod sang 24 oras. Sa kinandan ko naman ang inyo kabistado, Idol John Alohado Kapulot. Welcome gid sa inyo tanan-tanan. Diri sa aton nga pagpangalagan mga kabistado, today is Friday. Oy, TGIF. Thanks God, it's Friday. Una nga biyernes mga kabistado sa bulan sang Enero. Kag sa una man nga biyernes sa tuig 2023. Pizza size na kita subong nga edisyon. Diri sa aton nga pagpangalaga mga kabistado, kamusta na kamuda? Ayos lang. Well, karti sa amonit sa sigapo nagapadayon kag nagapabilin nga nagapaningkay-singkay. Nagapaningkay-singkay nagapangalagad para sa inyo tanan-tanan. Diri sa ato sining mga pumuluyo sa bilog nga Western Visayas. Sa aton karon nga pagpangalagad mga kabistado sa mga pila na ka mga dalagko nga mabalita kag information. Aton pagatalakayon para sa subong adlaw diri sa aton nga pagpangalagad. Salamat kay daw naglampas na gid man, nakalakat na ang LPA low pressure area mga kabistado, nakuha na, nagkakas na, nagkuha na, naglampas na sa isla sang Palawan, nagwa na sa aton nga PAR o CONPAR, Philippine Area of Responsibility. Kag tiamo ni kun nga ang balik na kita sa normal, may init na, nagatulo-tulo ang ulan. Alin sa kagahapon hasta subong adlaw, estado daw medyo nadula na gid man ang bugnaw kag na sundan na ilisan sang kapaang. Ato sini nga mga pinalangga nga mga tagparamita sa aton nga mga kauturan, kamusta na kamuda? Ayos lang. Happy 3 Kings
sa inyo tanan-tanan. Three Kings kita sa Domingo, hindi ba? Serbisyo Tanong ganing Three Kings tayo every first first Sunday sang of the year, no? So, ati Three Kings in advance sa aton nga mga kauturan, sa aton nga mga tagparamati, sa aton nga mga pumuluyo sa bilog nga kalibutan. isang syudad. Sini nga pagpangalagad nano karon mga dalagko nga mga balita kag information nga aton pagatalakayon. Mga Kontrobersyal sa gihapon mga kabistado. ikaw Ini may kang tanan sa statement ni mabati ko karon sa inyo ang pangkabilugan nga tinaga kada statement mga kabistado, no, tingog lang ni idol John. Secretary Benjamin Abalos. Ang problema Kabati ko sa inyong tingog ni Secretary Benjamin Abalos without lang idol John wala lang video kay ang video Maglakurat siyempre mga tapos may mga original sining nagapanag-iya ulot. and bisan i-kuan pa nato, no, bisan i-acknowledge pa nato ni ang ato sining naging kuan sang video. Magserbisyo So medyo mabulubudlay siguro kay manti base kun i-claim sa copyright bala. ikot Kung na kun nga audio lang o kung tingog lang atong pagpupasang ni Secretary Benjamin Abalos mga kabistado ang ipabati ko sa inyo karon dugay. May kang tanan sa iya sining nga pagpatawag sang press conference. Kag iya sining nga announcement nga pagpanawagan ang tanan-tanan nga mga kernel kag mga general sang pulis diri sa syudad kag sa bilog nga pungsod. Pulot Mga kabistado idol kinahanglan mag-submit sang ila sining nga courtesy resignation. serbisyo Ah. makasigurado. Pati ko na sa inyo karon Idol John Kapulot sa report kay informasyon problema sa drog yan na malu magpahayag diri ni Kapulot DILG Secretary Benjamin or Binhor Abalos tapusod kay idol pahayag diri ni Secretary DILG Secretary Binhor Abalos ako sigura nga trabaho ang ini nga mando ang nagikan man ini sa pagmando sang ila sining PNP Chief Director General nga si Asurin. Siya mismo ang nagsugo, siya mismo ang naghambal nga nagrekomendar nga kinanglan parisaynon kuno anay ang tanan-tanan nga mga pulis nga mga matag-as nga mga opisyal sang pulis sa syudad para nga pagahimuon ang maid-id nga investigasyon agod nga maubos kag makaladakpan kag makaladula makalataltal mapakakas sa ila sini nga serbisyo ang mga ila ka mga active nga mga pulis kernel kag general mga kabistado nga ini sila ang nalink o kung may ara nga kaangtanan sa operasyon sang illegal nga druga diri sa bilog nga Pilipinas. ang pagpapagserbisyo So ipamati naton sa inyo karon mga kabistado kay Kapulot saysay ini diri ni DILG Secretary Binhor Abalos. idol John Saysay niya ini diri kung paano nag-ugat at kung paano nila nabalaan nga may mga dalagko nga mga opisyal sang Philippine National Police lakip ng Philippine Drug Enforcement Agency hasta PDEA galin niyo. Mga kabistado, di mga pulis lang kuno anay. Ang PDEA pos man lang niya kontrolon kay ang PDEA nga ini. Tarang nahot malang ni sila mo. Ang pulis siya mo pertik na mo damo, no? So, dalas-das pati ang PDEA kay dumduman sa aton sini nga mga tagparamati nga sang nagligad nga daw October o September, October bla. After nga magpungko mga pilak bulan na nasugod pungko si President Marcos mga kabistado July 1 kay June 30 siya nag-take out. So pagka July 1 nagpungko ini siya June 30 sa alas 12 sang udto bagong pisa sang trabaho ya is July 1 pagabot sang September mga kabistado may mga inimo nga pag drug by bus operation ang ato sini nga mga pulis dito sa may area sang Luzon. Ang mga nagkaradakpan dito ka mga na-recover nga mga shabu daw halos pila ka bilyon nga balor mga kabistado mga tinulada yang nga shabu ang na-recover sa to kag may na-involved diri nga mga pulis kag ang mga pulis nga na-involved member man gani isang task force nga nagapangampanya kontra sa illegal nga droga. Dumanyo ging balita ko mani kag wala labot sina may isa pa nga ginkandak nga raid ang ato sini nga mga pulis isa ka drug by bus operation ang nadakpan nila mo yung hunis tigarapon direktor iya sang regional director mga kabistado regional director sang Philippine Drug Enforcement Agency kag nagabaligya sila sang Shabodis dito mismo sa ilang opisina. Di kayo mo kita sa naman dumanyo na. So ini tanan-tanan mga kabistado aton karon nga plastad diri sa ato sini nga pagpangalaga day. Pero
ang hambal dire ni DILG Secretary Trabaho Binhor Abalos nga ang ining mga pulis karon di una nga sa willing nga mag-submit sang ila sini nga courtesy resignation, wala nagakahulugan nga kung mag-resign sila, wala nagakahulugan nga ini sila ang yara pa sa ilang nga pwesto mga, or wala nagakahulugan nga ini sila ang hindi na magpungko sila nga pwesto. Buot silingon diri sa syudad ang kutob sang mag-submit sang ilang nga courtesy resignation, nasang wala man nagakahulugan nga kung mag-submit ka sang imo courtesy resignation, wala man gali nagakahulugan nga nag-ako ka nga ikaw ang kwano, nga ikaw nagabaligya siyang shabu kung na-intra ka sa illegal drugs, wala man nagakahulugan nga ikaw mga kabistado ang nangin link na sa illegal nga droga. Ang courtesy resignation po chilingon nga kinanglan mag-resign ka lang para nga ang pagahiwaton nga investigasyon mga kabistado sa aton sining may gin-create ang aton sining gobyerno nga amo ini ang investigating team nga amo ang mag-imbestigar sa ato sining mga pulis. So ang hambal ni DILG Secretary Binhor Abalos, galing ati kung tinlo ka man ang imo, kag wala ka man ang imo sang sala, kag wala ka man ang imo igabaligya Shabu, kag wala ka man ang link sa Shabu, sa illegal drugs kag sa mga sindikato, ingabi nga makadlo ka kay kasamtang ikaw ang naka-file sa imo sining ining ginatawag nga courtesy resignation mga kabistado, hindi man nagakahulugan nga wala ka na sa imo pisto kung anong imo na plastaran. O chilingon ara ka man lang yapon da. Like for example, diri sa aton sa syudad sang Iloilo mga kabistado, sa aton nga Campo Martin Delgado, ang aton sining PNP Regional Office 6, si PNP Regional Director or PNP Regional Office 6 Director Leo Francisco ang nag-signify nga ini siya ang maga-file sang iya nga kag maga-submit sang iya nga tinatawag naton nga courtesy resignation mga kabistado. Pero pagwas nga mag-resign mga kabistado si General Leo Francisco mag-submit sang iyang courtesy resignation, ini siya magapabilin gihapon nga regional director kag maga-function gihapon bilang regional director sang Philippine National Police diri sa PNP Regional Office 6 mga kabistado. No? Sa mo na nga to sinakuha ang informasyon nga daw nag-willing karon si PNP Regional Director PRO 6 Director General Leo Francisco, willing ini siya nga mag-file sang iya sining inang courtesy resignation. Ang sa syudad sa Iloilo, si Police Colonel Leo Batiles daw nagpagwama sang statement nga daw hindi man manami nga ang imong regional director nag-submit sang ginatawag naton mga kabistado nga courtesy resignation tapos ikaw imo niya hindi. So may mga reaksyon sa mga pulis mga kabistado nga mga colonel kag mga general nga willing nga mag-file sang ilang courtesy resignation, pero wala nagakahulugan nga kung nag-file ka sang imong courtesy resignation guilty ka na nag-aako ka na nga ikaw ang isa sa mga nagabaligya or naga-intra kag nagaupod may link sa illegal nga druga or sindikato sa illegal nga druga mga kabistado. Do mo nabi ini ang courtesy resignation, ginapahamtang gilang nini kag himuon ginhimo ini para nga pagahiwaton ang investigasyon agod nga makapagusto ang aton sini nga mga investigating team sa pagpanglighot kag pagpangkuha sa mga papilis o kunano pagida nga mga klase sang investigasyon nga hindi makahamper ang aton sini nga mga pulis bangod kay sila amo nagapulungko sa amo mismo nga mga lugar o hindi ba sa ila sini nga mga tagsa ka mga posisyon, meaning nga kung ano tong kinahanglanon kag kung ano tong kurwaon nga mga ebidensya sa aton sini nga mga miyembro sa investigating team ang sa gihapon hindi makapugong dire ang mga regional director, hindi makapugong ang mga kernel, hindi makapugong ang mga general sa mga offices nga ini nga lusubon sa aton sini nga mga kwan sa aton nga mga ining investigating
investigating team. Problema sa Amo nang rason sang ila sini ginatawag nga courtesy resignation nga hindi sila maka-official function sa kun ano nga pagahiwaton kay hindi sila makapugong sa kun ano nga pagahiwaton nga investigasyon sa aton sini nga investigating team nga i-create mga kabistado so no sa kay DILG Secretary Binhor Abalos o sa Jani sa Jani damo sa mga kernel kag mga general nga ma-resign mag-signify sa ila sini nga courtesy resignation pero wala man nagakahulugan nga kung may magkuan sila file sila sang ila nga courtesy resignation mga kabistado nagakahulugan nga nagaako na sila nga may link sila sa illegal drugs kaya sa pagkamatuod na ganit kung wala ka malang imo daya kag wala ka malang dati ano abing rason nga hindi kay mo mag-resign magpasa sa imo nga courtesy resignation man hindi bla ang sa probinsya ta si Alinyos Bong do hindi labot daw kaila sini nga klase ka pulis ning si Pulis Colonel Alinyo sa probinsya sa Iloilo kaila klase pulis no ni saman way paniguro makuhaan ila sa ilo kayo pero sa mo nga bla sa manok bla pero manok bla ang manok kung gusto mong manok ka maghagop takpon mo siya kakuhaan ila sa iya nga ilok na bla kita may balahibo na nga daw lagba gawa amo na ginakakas amo na amo na ginabugnot muna sang ginabunot sa aton sining mga tag-iya sang manok para nga madula ang pagkaila manakakas ang ila-ila sang manok amo na sang ginabugnot na kabistado ni si Police Colonel Aninio Blanc bago nga provincial director sang Philippine National Police diri sa probinsya sang Iloilo Portik budlay pangitaon Pini saya subong man nga daw kapos malang gani ang aton nga regional director gani malabota aton gani di nga city director malabota ang provincial director naton niya sa probinsya sang Iloilo nga daw gini daw hindi niya malabot yung provincial director si Colonel Aninio gano ka man ano na obra mo da gano ka pamulikta illegal gambling nano man why man salaan ka kung kaisa nga gaw ka ilop simol sa makatapos sa media no way kasungan way kababa hindi balo magambal ano media shy ka nano man kung base kung trantado kag diyang klasik pagkapulis trantado magsabat sa mga pamangkot hindi bla gani pa na sa nagligad bisa sa kaso sang palibosper gani ni way na gambal ya si Alinyo hindi bla trantado guro ni media ko chilingon ba hindi mahambal nga trantado talawan sa klasik pulis ambo chilingon trantado sa magsabat sa media ba si hadlok sa media bla nano hindi balo maghambal anong sungad mo na may siper na naman way ka malang gambal kaway ka wakal dati ay karapanos laway mo da ngayon di kakaka no istoryahan tara karon may kabistado diri sa ato sila nga pagpangalaga day ano ya way ka gana nga kuan nga mag-file sa imong courtesy resignation regional director nyo may gana gani signify gani regional director nyo ikaw timo nga provincial director may gana nga ano may ano kasi masalaan ka nga may link ka na sa pangkabilugan diri sa aton sa region 6 mga kabistado may ara kita nga duha ka mga general diri kag may ara nga 29 tanan kabilog nga mga kernel bilog na nga Western Visayas so sa bilog nga Western Visayas may ara kita mga kabistado sang kapin sa duha ka bilog nga mga general isa ka general dire amo ang aton nga ang ato sini nga regional director nga si inang police inang General Brigadier General kay Police Brigadier General Leo Francisco kag ang ikaduha nga general amo ang Assistant Regional Director general man na pero lipat ko pilyido yan siya na muning Assistant Regional Director sa Philippine National Police general man na siya so muna sila nga duwang general naton diri sa bilog nga Western Visayas and then may ara kita nga mga kapin sa 29 tanan ka mga kernel ining 29 ka mga kernel nga ining iban ara dira na assign sa Campo Martin Delgado sa sari-sari nga mga opisina ang iba na pang-assign sa ato sini nga mga tag sa ka mga provincial offices mga provincial directors kag mga city directors mga kabistado kay manti ang mga full page kernel di kalabanan ara sa city no na assign
For example, isa ka component city, kernel nga pungko. Dati component city tamong Pasig City, Rojas City, kagang duha ka mga highly urbanized cities nga mo mga kabistado ang Bacolod City kag Iloilo City. Sa probinsya naman, probinsya sang Aklan, probinsya sang Antique, mga kernel ni sila, mga full-fledged kernel nga pulungko na subong. Probinsya sang Antique, probinsya sang Aklan, probinsya sang Capiz, probinsya sang Guimaras, probinsya sang Iloilo, kag probinsya sang Negros Occidental. Amo ni ang mga probinsya nga sakop sang Western Visayas, and then ang mga cities dire, ang mga component city, kalabanan nga pulungko na kernel man. Ibanda mga lieutenant kernel, pero kalabanan kernel gid, no? Mga kabistado. So, pangkabilugan, mayara kita sa mga 29 veteran kabilog nga mga police colonel nga na-assign diri kag-ari diri subong sa Western Visayas ano ning police colonels naton nga 29 bilog willing kamo mag-file sa inyong courtesy resignation. O mag-file sila tanan-tanan sa ila courtesy resignation, ang tanan nga mga colonel kag duha ka mga general diri sa aton sa Western Visayas. Kayo gid natawon tabi sa pagpangusisa. Kaya nga to siling inang investigative team ambot kung sino way pa mahambal, way pa ginwakal diri mga kabistado kag way pa ginhambal ni Secretary Binhor Abalos sang DILG kun bala inang sino ang nagatapo o sinong katapo, sinong grupo, sinong miyembro, sino ang head sang investigating team nga maga-imbestigar sa aton sini nga mga pulis nga mga kernel kag mga general. Laban-laban kinanglanon nga mauna tagid ang mga kernel kag mga general mo pero ngambal diri ni Secretary Binhor Abalos. Na pila malano sila kanahot ni. Kung pila kanahot ni tinga nga tanan-tanan gid gin pangkuan nyo haw. Nga tanan-tanan gidyang inyong gagin pa-resign na nga gin sarama nyo ni sila tananaw kay parang nahot mananggalin sila kuno kabilog ang ining mga involved sa illegal drugs nga mga kernel kag mga general parang nahot malang kuno ni sila di pamangkot nga gin kuan mo ni nga gin generalize mo ni nga tanan-tanan ni sila gin pa-resign nyo o hindi bala kag like for example kung may ara naman lang kamo sang listahan sining mga kernel kag mga general nga ini nga amo ang involved sa illegal drugs nga way kamo mag-concentrate na lang to sa ilahaw nga nag laptop pa kamo kag nga gin dala nyo kag dalahin nyo pang tanan-tanan diri dali ko may mga pangalan na kamo sa mga kernel nga ini ka mga general nga ini dali indirekta nyo investigasyon sa ila diretso hindi kay daw mangdalahig pa kamo da o hindi ba dapat tani concentrate na lang to sa kung sino to ang kag kung sino to kung siya gito hindi ba kay kun sila na lang to yang dapat nga pudyuton kay kun pabayaan mo kaging dalahigon mo sa isakot mo ni sila sa pariyobla sa prutas ang mga prutas mga kabistado kun may dunot na nga ibutang kinanglan na pang pilion gina sila nga kuhaon da kay kun di mo pa kuhaon na madalahig ang iban nga mo ning dapat di kumo kami ara naman identify nyo naman kung sinong dunot dira nga kamatis nga dalahigon nyo pang iban nga mga kamatis daya nga mga mahinis kag mga matinlo kag mga kampiyon nga mga kamatis nga ang dunot nga kamatis siya mong wanyo pagkakasabi mo na lang ng pangkuhaan nyo kung identify nyo naman kung sinong dunot da hindi ba for example sa kamatis identify nyo naman kung sinong dunot nga kamatis nga gindalahig nyo parang iba niya nga hindi dunot nga kamatis dapat atong dunot nga kamatis sa mutong kwaon nyo tapos pang paltugon ginari pang lubong nyo ng buhi na so hindi ba nan so muna mga kabistado nga to sining mga pila ka mga nakuha nga mga report ka informasyon matiin nyo karon kay Dayday ini kag isa-isahon ini ni Secretary Binhor Abalos pabati ko sa inyo tingog ya audio niya lang mga kabistado kabati ko sa inyo karon diri sa ato siling nga pagpangalagan kaya kay para nga mabatian nyo gid ka mabalaan nyo gid ka makita nyo gid o kung paano mga kabistado i-missionar ini kagin pahayag diri ni Secretary Binhor Abalos
Amo na gani ang siling naton. Golden Cup. Ngati kun may ara naman lang kamo sang mga pangalan sa mga general ka mga kernel nga ina. Kaning diretsyon na lang na sila nga amo ang imbestigaran. O hindi bala? Galing kay manti ambot ko na ning style nila ni matya ko. Daw kuno abi, style kuno abi para hindi mabalaan. Ikaw pag ako Ngagin kwan mo gin bulgar mo nga tanan nga daw halos si pang magserbisyo, di onas ang pagpako, diri sa syudad sang paghigop. daw medyo pangdalahig kuno tanan-tana para nga hindi maabot kung sino tong ginatumod. Kay kun direktahon mo siya kasi kuno kun magpalag bla da mo managyapon. Subong mga kabistado laban-laban balaan niya man nga siya. O hindi bla? Oh. Kali kay mati hindi man mag-alako, di mga G's man. Ako kay Judap. San 5 pa. Alin sang una mga kabistado diri amo na ganing aton sili nga pangabuhi kag aton sili nga attitude diri sa Pilipinas. Sigurado Ang aton diri iya mga kabistado nga attitude kun ato sili nga pamatasan sa droga. sa pungsod Pilipinas mga kabistado. Ang pamatasan naton diri iya kung parte sa pagkabutigon ng paghabalan di hamak nga numero 1 kita nga pinakabutigon. Kung pinakakawatan man, si hamak nga kita man ang pinakakawatan diri sa pilog ng Pilipinas. Di laging kilala kita diri nga nag-ara sa pinaka-most corrupt nga klase sang gobyerno diri sa probinsya, diri sa pungsod Pilipinas. Amo na gani hambal sang una ni late Senator Miriam Defensor Santiago bla. Dumduman nyo to sang una sang ginalitis bala si Kwan, ginalitis bala to si ginaimbestigaran kag ginalitis bala nila to sang una si late secretary si late inang DOJ late DOJ secretary inang Corona bla dumduman nyo. Kundi ang mga senador nagsuluksok sang ila sini nga mga bandanas nga daw kuno daw mga huwes man sila. Kay sila ang mga judge, sila mga kabistado ang maimbestigar kag sila ang magahukom sa kay Secretary Corona. Dumduman nyo na sa kay DOJ Secretary Corona during that time. Si Senator Miriam Defensor Santiago lang to ang nagahambal mga kabistado nga ginbiraya tong tanan-tanan nga makaupdanan nga mga senador. Ang balya ginatudlo nyo silinya nga natong ginhalinan. Isilinya kita nga mga senador, no? Silinya halimbawa abi karon, silinya ang aton sili nga ginalitis nga ini tuod gid man nga mga tuod gid man siya abi nga kawatan. Tuod gid man siya abi nga kurap. Silinga nga kamo nga mga senador niya kung abobot silingon. Kita nga nagalitis siya, kita tanan-tanan nga mga senador dire. Kita nga nagalitis siya ka naghambal nga kurap siya. Kita ya hindi kita mga kurap. Abi? Siya kita hindi kita ya mga kurap. Kay ginapasibang danta silinga nga ining si secretary sang DOJ nga si Corona, kurap siya kay bangod nga ang iya nga salin wala yagin palayag kagin paibalo kagin pakita sa publiko. Di kinahanglan pamatbatan ta siya. Kay kita nga mga senador naga-feeling kita nga mga matinlo kita tanan-tanan. Sila ito ni Senator Miriam Defensor Santiago. Sila nga kung matinlo kita tingahan nga ginhingadlan ng bilog nga pungsod Pilipinas nga most corrupt government sa bilog nga kalibutan. Berti akig ni tuna, di ba? Pahambalon mong mga yunikakak ng mga senador sa to during that time. Di mo daw sila mga matinlo ang mga yunikakak nila. Pahambalon mo puro ta mga matinlo. Si Corona ang kwan. Si Corona ang ano panawag sini? Si Corona mong kurap. Pero sila niya sigurado kamo nga kita tanan-tanan di mga matinlo kita dire, hindi kita kawatan. Sila yati hindi kita kurap. Yati kung hindi kita kurap dire, nga ginbansagan ang Pilipinas nga most corrupt country sa bilog nga kalibutan. Isa kita sa mga ginbansagan nga most corrupt government sa bilog nga kalibutan. Yati sino nga pangawati? Si Corona lang. Kung sa pinaka amo na gani mga kabistado nga kung imo lang gid lang tahon tuod man mo
pahambal-hambalon mo mga senador, mga congressman, na mo to, mga kawatan, kamo pero sa mga patol, sila mga kawatan man. Pistado! Pilipinas, may kabistado, tested and proven yan sa pagkamakawat. Pistado! Bisan sa istorya lang sa ngakon nga amigo, nga balaan niya ang tanan-tanan nga lugar, pagwaon niya lang kamot niya sa aeroplano, sakay sa aeroplano, nag-tour siya bla. Pistado! Nag-tour siya, sakay sa aeroplano, gapasikat sa iyang amigo, siya niya pare. Nya bisan piyungon ko akong mata, tapos kanahugpa sa eroplano, pagwaon ko lang kamot ko sa bintana sa eroplano. Pistado! Nya sigurado, balaan ko kung anong nga lugar aton nga ginadulugan. Pistado! Nya ba, tuod ka pare? Yo! Nya, testing nga bla. Panisuli, kundi nag-tour sila, sakay sila sa eroplano, tour sila sa bilog nga kalibutan. Pistado! Pagdulog sa eroplano, sila niya pare, ari na, niya naghugpa aeroplano, yabe pakita bilidan mo, piyong, pagwaa kamot mo sa bintana sang aeroplano. Pistado! Niya sige, pagpagwa ya mo no. Sila niya pare, sigurado, niya Saudi Arabia ang gindulugan ta. Niya ba? Niya paano mo nabalan nga rin ta Saudi Arabia? Niya pwerte ka init sang kimpo, disyerto. Pistado! Perte, disyerto. Perte kayo na, chimpo niya Saudi Arabia. Pistado! Sama sa amigo niya, bilib ko si mo, pare, ibalaan mo. Pistado! Niya lupad na maliwat aeroplano. Niya pre, lupad naman ta. Niya sige. Paghugpa naman karon, niya balaan ko man nagyapon. Pagwaon ko lang kamot ko. Balaan ko man nagyapon kung di niya pungsod. Pistado! Pag-abot, hugpa na maliwat aeroplano. Paghugpa sa aeroplano, pagwaya kamot niya. Pagpagwaya sang kamot niya sa may bintana. Pistado! Sila nga pare, niya Amerika ini. Niya diri ni niya sa kwanis niya sa Alaska ni. Sa Europe niya sa Alaska ni, Alaska. Pistado! Aba, niya pa naman balaan pa rin Alaska. Yaw niya pirti katugnaw. Niya ice. Wala gatunaw ang ice sa Alaska. Niya mo na pirti katugnaw sila niyang hangin. Niya gin pagwa ko lang kamot ko niya batyagan kung pirti tugnaw. Pistado! Paglantaw sus Alaska gimanggali matuod. Siya mo pari grabe ka ba? Pistado! Balaan mo gidyang mga lugar bisan gapiyong ka lang no. Napamatyagan mo lang sang kamot mo no. Pistado! Yaw pare. Anay sang ulihe. Lumupad liwat aeroplano man gator sila gani. Pistado! Paglupad sa aeroplano hugpa na maliwat. Paghugpa sa aeroplano sila niya pare. Ngari. Gayuhom-yuhom ang iya nga kumpare. Pistado! Kailan taon tayo grabe kung mabalaan niya ni. Niya nga daan nga sila niya. Ang iya pamatuod man lang to. Saudi Arabia, init. No? Disyerto. Ti balaan niya init ang chimpo. Ti siyempre mabalaan niya gid lang nga Saudi Arabia. Pag aboto sa Alaska, pwerte katugnaw. Balaan niya magyapon nga kay ang chimpo pagwa sa kamot niya. Balaan niya magyapon nga tugnaw Alaska man gyapon. Pistado! Kay pwerte katugnaw. Yari bilang tahon tabi kung kahayayan eh. Pistado! Kaya pare piyong pagwa kamot mo. Pistado! Pagwa sang kamot, may kabistado mo no. Pagbalik sang kamot ya. Niya pare niya balaan ko na rin kung anong lugar ni. Niya no? Sino niya Pilipinas ni? Ha? Niya paano mo nabalaan nga Pilipinas ni? Kaya ang kimpo ni. Hindi man matugnaw. Hindi man masyado kainit. Uloy saktuhan man ang klima di. Nga. Paano mo nabalaan nga Pilipinas ni? Ya paano ko na hindi mabalaan niya siya pagwa sang kamot ko mo no? May rilo. Pagbalik sang kamot ko, rilo ko wala na. Ya pertinan ka na mo kawatan ni Pilipinas. Pistado! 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 Na amo na kilala di aton sa Pilipinas sa pinakakawatan. Pistado! Kung ang iban nga pungsod, mabalaan mo kung ano nga lugar, no? Saudi Arabia, init. Kadto ka sa Alaska, tugnaw. Dito sa Pilipinas, hindi ya kay klima kung panahon na mabalaan mo, nga Pilipinas nang ikatuan mo mo. Pistado! Nabalaan mo ya kung madula na ang imo nga pagkabutang. Makon mo pagwaya ng kamot ya, pagbalik, kaway na rilo ya. Pistado! Ya Pilipinas na din, ya kay Dain, alos ari di, numero 1 kakawatan nga daan na ding Pilipinas. Pistado! Pistado! Amo na sa mga kabistadong istorya, parte sa kilala nga to sila nga lugar sa pinakakawatan. Pistado! Lalabot nga pinakakawatan na pinakbutigon pa. Pistado! May sa may nag-aako. Pistado! Kaya mo na ginahambal ko sa inyo mga kabistado.
Ini mga kernel ka mga general nga ini, bisan mag-file sa ilang nga courtesy resignation mga kabistado, huwag gapo sa may nag-ako Bistado! Gamba sila nga niya masunod kami sila nga sa ginapangabay sa aton nga DILG Secretary. Bistado! Suportahon naton! No? May ara pa na dahil nga mabaskog pa magambal mo niya, suportahon ta! Ang aton nga DILG Secretary! Sige suportahon naton! Ha? Bistado! Nga kaya ako sigurado ko nga wala ako involved sa illegal drugs! Bistado! Amo na kun nga mag-file ako sa akong courtesy resignation para sa pagsuporta sa aton Department of Interior and Local Government. Bistado! Grabe mo, no? Grabe nga abilidad. Pero sa pagkamatuod lang mga kabistado. Bistado! No? Gahamba lang pero laban-laban nga sunod pinsarya siya niya. Bistado! Mauna tabla wakal ba? Mauna tambal ba? Kinanglan. Bistado! Kinanglan kami gid sila nga mga kuan mauna-una gid ka daw kuno abi ka ko suporta. Bistado! Parang hindi maabot nga siyagli. Bistado! Pero kung ang paghimo nila sang courtesy resignation dala ang pag-ako nga miyembro sa sindikato sa iligal nga druga. Ako mga kabistado masaludar pa siya mo. Bistado! Gambal ko nga wow ang imo nga pamatasan nakuha mo sa lahi sang mga Hapon. Bistado! Siguro may lahi ka nga Hapon. Bistado! O hindi ba? Oh. Sigurado, no? May posibilidad nga may lahi ka nga may pagkahapon. Bistado! Sakura, hike! Arigato, hike! Bistado! O hindi ba? Nan. Pero ang halos kalabanan subong nga mga kernel kang mga general, mansig wakal subong nga pinasikat pa. Bistado! Mansig hambal ma sila, siling nila, ma-file kami sa ngamon nga courtesy resignation para ini sa pagsuporta sang gusto nga matabo sang aton nga presidente kag sang mando sang Department of Interior and Local Government. Bistado! Kay kahibalo ako, di pa mo na sila, no? Kahibalo ako nga ako matinlo, wala ako involvement sa illegal nga druga. Amo nang rason kung nga mag-file kita sang courtesy resignation kay wala kita sang dapat nga kahadlukan. Kay wala man sang may matabo sa aton sa pagahiwaton nga investigasyon. Bistado! Yudi. Bistado! Pero tuod, basi tuod yun man, no? Pero may ara ginadaya mga kabistado nga ma-resign kuno abi. Bistado! Pero pagkamatuod, guilty man. Galing. Bistado! Wala lang naga-ako. Wala lang galing naga-ako mga kabistado. Amo inang rason. Kag isa sa mga sinuabi makahambal diri kay sinuabi makawakal diri ka maghambal nga Bistado! Inang may-ari diri nga kernel o kon general abi nga mag-ako. Be, so sa mo nang hambal ko ni sa inyo. Bistado! Bisan mag-upod pa na sila sa aton nga gobyerno, bisan mag-upod pa na sila sa ginahambal mga kabistado ni President Bongbong Marcos kag ni DILG Secretary Binhor Abalos nga magsunod sila sa ginamando nga dapat mag-file sila sang ilang nga courtesy resignation mga kabistado. Kay tungod nga ginasunod nila kag ginaupdan nila ang hambal sang aton nga PNP chief nga dapat magre-resign sila anay for the meantime. Pero sa aton sini nga pahayag nga bisan magre-resign pa ni sila nung ka nga makabati kamo sinidre mga kabistado nga may ara nga general o kon may ara nga kernel nga mag-ako nga ini siya ang affiliated o kon may link sa sindikato sang illegal nga druga. Bistado! Di ba? Wari ay mga kabistado, pabati ko sa inyo ang statement ni sa ginhiwat nga press conference mga kabistado ni DILG Secretary Binhor Abalos, no? Pabati ko sa inyong tingog lang niya, tingog lang ipabati ko sa inyo. Hindi ko lang pag-ipakita sa inyong ngala ang itsura kay basi makuan kitabla, no?
And welcome to the press conference. Yes, of no, Attorney ari na, no. Benjamin C. Abalosino, Makuan kita ba si Secretary of kun ma-copyright kita Local bla? Government. Ladies and gentlemen, our SILG will now deliver his press statement. Magandang umaga po sa inyong lahat, no? Sa lahat po ng mga nakikinig ngayong umaga. Siguro nabigla kayo at nagpatawag kami ng isang press conference ngayong umaga. Ito ay tungkol sa gera laban sa droga, the war on drugs. Kakalipas lamang ng taon and we think it is but fitting na itong mga araw na to, ang unang linggo ng taong 2023 ay aming ilatag kung anong gagawin namin sa gera laban sa droga. Mga kababayan, siguro alam po ninyo kung anong ginawa ng Philippine National Police noong mga nakaraang buwan. Ang ating Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos ay umupo ang administrasyon noong July 1. Ano ang nangyari noong July 1 hanggang sa ngayon? Magbabalik tanaw po tayo. Ang records ng Philippine National Police ay higit kumulang 10 bilyon ang nakumpiskang droga. No? Ito'y malaki kung tutuusin. At ano yung mga malalaki rito mga lugar? Kung di ako nagkakamali, nung pag-upo ko pa lang noon, wala pang 2 linggo o 3 linggo, dito sa may San Fernando, Pampanga, worth about 300 to 400 million. Sumunod, napakarami pa. Meron pa sa Quezon City. No? Ang time kasi, time Eh lang, may nagsulod nga komersyal. Good line, no? Is- Ina lang. Na-plita niya, abi kay may not pan. found. Ilang din kita kay may nagsulod nga komersyal. So, tapuson tanay komersyal. Kaya rin na. Pero ano ang pinakamalaki sa lahat? Ito yung nangyari dito sa Maynila. Pero paano nangyari sa Maynila? Mga kababayan, ito'y nagsimula noong nagkaroon ng buy-bust dito sa Ermita. No? Isang nagngangalang Salingguba at Adero ang nagbebenta ng droga at siya ay tiga Santa Cruz, Maynila. Si Atadero ay nagbenta ng 2 kilo. Ang halaga nito ay 13.6 million. At siya ay nahuli, may sinabi siya, nakasangkot ang isang pulis dito. Dahil dito ay sinama, gumawa kagad ng operasyon ang Philippine National Police at doon natuntun ang isang malaking bodega. Nakita rito at nahuli ang isang Master Sergeant ng Philippine National Police. Ang pangalan niya, Rodolfo Mayo. Ano ang nakuha sa possession ni Mayo? 2 kilograms of suspected shabu valued at 13.6 million, a silver Montero Sport with plate number IDs with this PNP ID, PDEG ID, a caliber 9mm Beretta, magazines loaded with live ammo. Pero higit pa rito ay naituro ni Mayo kung saan nanggaling ang kanyang mga droga at bumuluga hindi lamang sa Philippine National Police, kung hindi sa buong bansa. Probably ang pinakamalaking huli sa kasaysayang ng PNP. Higit kumulang 990 kilograms ng shabu. Sa street value nito ay nakakalaga ng between 6.7 to about 7 billion pesos. At ito ay nangyari noong October 8. Makikita nyo sa mga larawan kung kaano kadami ito. Pagkaraan ng 3 buwan, higit kumulang, December 6, 2020, dito sa opisina mismo sa Bonifacio Street, Barangay Upper Pigutan, Taguig,
ng mismong Philippine Drug Enforcement Agency. Nagsagawa ang Philippine National Police Southern District Office ng isang operasyon. At muli, ano ang bumulaga sa atin? Ang nagbebenta mismo ng shabu ay ang chief ng PIDEA dito sa lugar na ito. Ang pangalan niya, Enrique Lucero Gumba, ang chief ng PIDEA sa Southern District Office, Anthony Albastro Alcazar, Agent Jaire Laguno, Mark Warren Malyo. Sa investigasyon na ginawa ng ating kapulisan, nakakabigla na malalim na ang impeksyon dito sa kapulisan. Yung kay Mayo, hindi lamang si Mayo kung hindi marami pang pulis ang kasangkot dito. Sa PIDEA ay ganun rin. Ano ang sinasabi ko, mga kababayan? Mahirap lumaban sa gera na ultimo ang kakampi mo ang babarel sa likod mo. Kinakailangan linisin natin ang hanay natin. Kailangan ang tiwala ng taong bayan ay lalo magtiwala sa atin kung tayo'y makakatagumpay. Tandaan po ninyo, from the issue ng tiwala, we have these moral obligations sa ating mga kababayan na maski anong bahid tungkol sa droga ay wala tayo para tayo maging epektibo. Bakit ko sinasabi ito? Pagkatapos namin pag-aralan ng ilang buwan ang problema natin, lumalabas na malaki ang problema dito sa kapulisan. Okay, so mga kabistado, amo ni ang mga statement karon ni Secretary Binhor Abalos. Inyo na pamatian, subong gina-replay ko sa inyo ang tingog ni Secretary Binhor Abalos sa iya sining press briefing. Lumalabas May kang tanan sa kampanya kontra sa illegal nga droga. mga general, merong mga koronel na sangkot sa droga. At ayon sa rekomendasyon ng Chief PNP at ng ilang kapulisan, ako ay nananawagan sa lahat ng full colonel hanggang sa general, ako'y umaapila na mag-submit ng courtesy resignation. Alam kong mabibigla kayo, pero this is the only way to make a fresh start. Maraming bansa ang lumaban sa droga. Mas mayayaman sa atin, pero nagkalat ang droga sa kanila. Ito'y hindi laban ng mga mayayaman na bansa. Ito'y laban ng puso ng bawat isa. Marami tayong kapulisan na talagang andun, lumalaban. Nakita ko kung paano magtrabaho sa baba. Binubuwis ang sariling buhay. Alang-alang sa droga. Pero paano ka lalaban kung binubuwis mo ang buhay mo at ang mismong boss mo pala ang kalaban mo? Mabigat po ito. Mabigat itong gagawin natin. It is a very radical approach to this problem. But I do believe we must cleanse our ranks. Kaya ako ay umaapila sa lahat ng full colonel hanggang general to submit a courtesy resignation. There will be a committee of 5 formed. Itong committee na to ang magsasala ng bawat isa. For the meantime, tuloy-tuloy pa rin issue. At wag sila mag-alala, kung sila'y malinis, wala namang problema. Maayos naman ito, iilan lang naman ito. Maniwala kayo, iilan lang to. Pero nasa posisyon silang kritikal. Sana maunawaan po ng taong bayan kung saan ako nanggagaling.
Ito lang po ang masasabi ko sa inyo. Iba ang pera ng droga. Iba ang hawak nila. Nakakatakot po itong mga taong ito. Pero huwag kayong maalala. Kung lahat tayo matatakot, walang mangyayari sa atin. Lalabanan natin ito kung sama-sama tayo. At tandaan nyo ito. Para sa kasamaan magtagumpay, mananahimik ang lahat ng mga babait na tao. For evil to triumph, it is for all men to do nothing. At hindi tayo papayag dito. Lalabanan natin ito. Mga kasama, itong laban na to ay hindi para sa atin ito. Para sa ating anak, sa ating bansa, sa ating kinabukasan. Sana matulungan nyo kami rito. This is a very radical approach. Pero alam ko, magtatagumpay tayo. Inuulit ko, mga kapulisan, huwag kayo mag-alala. Marami sa inyo at karamihan at it's just iilan lang ito. Please be with me in this fight. Yan ang sinuwaan natin sa ating batas. When we took our oath of office as public officials in accordance with the Constitution, tandaan nyo ito ang maglingkod sa bayan. Magandang umaga sa inyo. Okay, so mga kabistado, umoto si Secretary Binhor Abalos sang Department of Interior and Local Government o kung DILG, mga kabistado, debatian nyo. Amoto nga baya, siling niya nakakatakot, siling niya ang pera ng druga. Nakatatakot. Pero kung di ka man lang matakot, may problema, no? Di isang una, grabe man. Bistado! Ako yung mga kabistado, makatestify sa inyo nga makahaladlok man ang kwarta sa illegal nga druga, hindi bla? Bistado! Makatestify kita na sa inyo man nga, dumduman nyo man sa una. Way pagani, isang una, gani, Bistado! Hindi pagani, amo, gini, katama, kagrabe ang pronouncement sang aton nga gobyerno kontra sa illegal nga druga. Bistado! Dumduman nyo. Nga sang una nga time, mga kabistado, sang time ni former President Gloria Macapagal Arroyo, daway gini siya ma-emphasize ang pangampanya kontra sa illegal nga druga, kaya ang concentration sang una ni former President Arroyo is parte sa economics, hindi ba? Ekonomista tiya si Guyang mong. Pagsunod sa iya ni Guyang, pagsunod sa ni Guyang sa kay Guyang, pagsunod ni Noynoy sa kay Guyang. Bistado! Ay Noynoy Aquino, naglain pagin. Bistado! Kay nagwaslik puder na gid ang mga drugista sa during the time. Bistado! Grabe na gito ya, no? Gawalaslik puder na gito ya mga drugista sa una nga time. Bistado! Diri sa syudad sa Iloilo, amo na ginambal ko sa inyo ngambal ni Secretary Binhor Abalos nga nakakatakot yung pera ng druga. Bistado! Adi hamak nga puwerte, ha? Makon mo na nga galakat sa unang drug lord diri sa Iloilo, ya gina-escortan payak pulis. Bistado! Kilala na sa nga drug lord, public knowledge nga drug lord, pero gina-escortan ka pulis. Bistado! Kadaaga, ang patrol car sang pulis ara naga-standby sa tubang balaya. Bistado! Nagapangapi, no? Wala labot sina nga nagapangapi na, no? Gahulat-hulat pa nga makabaton sobre. Bistado! Sanga mo sa nga chimpo, ti nakakatakot giman ang pera ng drugs pero. Bistado! Mga kabistado, depende na sa inyo kung magpahadlok kamo eh. Bistado! Pero kung hindi ka mo magpahadlok, magbato kita. Bistado! Mga kabistado, no? Magadaogid man ang maayo sang samalain, hindi bla. Bistado! Amo ginaya bisan sa istorya halin sang una, bisan sa mga drama sang una, bisan sa mga istorya, kag bisan sa mga pelikula. Bistado! Bisan sa mga telenovela, bisan sa mga libro nga ginabasa nyo, no? Bistado! May mga libro kamo nga mga balasahon bisan sa mga storytelling. Halin sang una, wala gid yan nagadaog mga kabistado, no? Wala gid yan nagadaog ang malain sang sa maayo. Halin pa na ya. Bistado! Napamatud-an tanan na sang time sang nagligad nga nagapangampanya kita diri sing kontra sa illegal nga druga. Bistado! Sang kimpo nga ato mga kabistado, sulo-sulo mo. Bistado!
no? Solo flight sang akon nga mga kopdanan sang una sang ara pa ko sang una sa aksyon radyo. That's why gina-acknowledge kinaton ina nga sang una nga time nangintimbang ko gidya sa pagpangampanya kontra sa illegal nga droga, bisan pa nga ako amo ang nagatulutudo gid, nangintimbang ko diri kag nangin supporter ko nga grabe gid ang support nga naghugtanay gid kami nga duwa nga kami gid nga grabe gid may kabistado, wala sang liwan ang akon sa unang station manager nga si John Paul Tia. So duwa ginikme kita nyo may mga patong ulo namon nilin sang una. Mga kabistado, kag gin-support sang una sang City Council, pila ka bilog nga konsal lang support lang, 3 lang bilog. 3 lang gid ni kabilog ang mga konsal nga nag-support sang una sa amon. Sang time nga grabe ang pagpangharas sa amon kontra sa illegal nga droga. During that time mga kabistado, wala pa ni. Ang gobyerno ta wala pulos pa sa to during that time. Gapahimunong sadtos Noynoy Aquino gapawala, ang mga senador gapawala. Yung dumanyo, mga senador so nagapawala, mga congressman, during the time congressman pa ang mayor diri nga si Jerry Triñas. Siya pa na ang congressman. Mga iban nga mga congressman sa aton sini nga bilog nga probinsya sa Iloilo, wala sang may mga ginpangwakal naghiriripos ng prahimunong during the time. Kay nadlok sila sa kay Anhing Dragon. Mga gabalaton man mong kag sang una nga time, sang timpo sang eleksyon, di hamak nga dako amot sila during the time. Diyan mo na basta may utang kakabalaslan, tilang tawa kundi. Gahiriripos, gaprahimunong. Sino lang sa to nag-intra? Sanggin pa imbestigaran, gindusong imbestigaran ang parte sa illegal drug trade diri sa syudad sa Iloilo. 3 lang ka mga konsal sang una, ang duha patay pa. Saan lang bilin, no? Time sang una nag-intra sini kag nag-support mga kabyanan, nagduso is late Councilor Attorney Joshua Alim and Councilor Plaridel Nava Subong and si late Councilor Arman Parkun. Ako ni silang 3 dumduman ko gid mga kabistado. May isa na sang una ka konsal nga halin man sa radyo nga pagkitaay namon mga kabistado, no? Naghambal pa sa siya, ikaw bala siya wala-wala gilang tawa kunin dalahig pati mga amigo namon pati John Paul yan dalahig sing obra mo. Ako pa yung basolya. Subong may kabistado nagpangayo bulig sang una kay nagbarandang masakit nagbalatian. Guro gingabaan to siya, no? Subong may kabistado nagbalik na masiliwato. Nagkukalwakal nagligad eleksyon komentaryo sa ginawaswasa niya pagani ko. Ti mga kabistado, muna. So, ang illegal nga droga, dako-dako ang amo to ang isa sa mga ginsuguran kung nga ang kinulbaan siguro, kinulbaan si DILG Secretary Binhor Abalos. Makon mo, dakpon mo, pulis ang nagabaligya siya bo. Pagkatapos ang ulihi mo Yunis ni Garapon, hasta taga-pidiya mong gabaligya, direktor pa. District director to, dumduman yung ginripo yung hambal kina ni Secretary Binhor Abalos. Sang Department of Trade and o Department of Interior and Local Government. Yunis ni Garapon na mo nang hambal niya nakakatakot kuno silang pera ng illegal nga droga. Pwerte, nakakatakot gini. Ina kun magkuan ka kun magpadala ka sang hadlok mo. Pero kun makita nila nga daw nagabato kaman nga bisan wala ka bisan sa ano nga pamagi gabato kabla. Di kuan man nagdaog man ta, bisan pa butang ta nga subong nagamat-amat naman sila balik. Pero during the time sang ato sila nga tunutudo nga pagpangampanya plus pagid nga ginhatagan sang mahal nga Ginoo sang tsansa nga magpungko si former President Rodrigo Duterte nga ang target siya kang iya sa tunga pangampanya di hamak grabe man pangampanya kontra sa illegal nga droga. Ito nag-isa ang amon sini nga layunin. Nag-isa ang amon sini nga tinutuyo. That's why, no? Nga sang pagpungko ni Tatay Digong, no? Kundi nagbalik ang aton nga kapagsik. Sang una pertisakon kaluya man nga why exercise, no? Why exercise, why tanan, no? Hala, ko do pariyo bla ka do kangay kabra sang ilaga bla nga panago lang panago simulongga bla. Nga kun sa bagay, kun imo lang tawon, no?
ang aton sini nga ginihimo para sa karaydan. Pero ikaw nagahimo sang karaydan, ikaw pang panago man nga nagapangibabaw ng puwerte nga kwarta sang illegal nga droga mong panglukaak na nagapanguryente na nagapanglato na. 90% sang mga pulis sang una diri sa Region 6, most especially sa syudad kag probinsya sang Iloilo, under the influence of illegal drug trade. Ini sila mga kabistado ang under upod sa grupo sa mga sindikato sa illegal nga droga. 90%. Parang nahot na lang ang nagkalabilin. That's why nga pagpungko ni Tatay Digong, nagparahimunong lang sila, pero pag matuod, tanan halos kilabanan sa ila, gabalaton kwarta sa illegal drugs. Jutay lang di mga pulis ang unang wala gabaton. Parang nahot katama mga kabistado, ang iba nga nagpalimpyo-limpyo. Yes. Saan pa man kuton mo pa to si Aksyon Jan Paul Tiyay? Kay kami mismo nga duwa, nagakuan mong kami mismo nga duwa gaulo istorya ka nagahambal kon sinuning ara siya ara pareho niya bumana pareho niya ara paginit niya hindi sa pareho niya ara paginao. Kami lang mismo nga duwa istoryahanay kung sino pa nga mga pulis ang involved mga kabistado mo. Gasalig ka, abi mo sila. Isang una nga time mo, gadula, ganyang pagsalig mo, tisubong. Amo na yung hambal ni Secretary Binhor Abalos, nga sila niya dapat, sila niya sa mga pulis. Updi nyo kami, sila niya, ibalik nato ng pagsalig sang tao sa aton. Sila binigay sa aton, nga mga pulisan, dapat ibalik naton ang pagsalig sang mga pumuluyo sa aton. Hasta subong mga kabistado, sa nagliga to sang si Tatay Digong nga pungko, gasalig-salig ko gawa sa mga pulis, subong. Matamat naman daw. Daw matamat naman daw matsyag ko siling ko ari naman matamat naman sinitihin sa mga pulis magamuni. Matamat naman kita sinitihin man nga mga kabistado, matamat naman mo amo na ginambal ko sa inyo sang una. Mga kabistado, no? Nga pag-untat sang termino ni Tatay Digong Duterte, lantawan ninyo, kung ang magabulos sa iya, magpangampanya gihapon sang maidid kontra sa illegal nga droga, kag sundon ang estilo sang pagpangampanya kontra sa illegal nga droga, sundon ang estilo ni Tatay Digong, kag lapawan pagid ang estilo ni Tatay Digong, may posibilidad nga magabalik mga kabistado, no? Ang daan naton sining pagsalig sa pulis plus nga maamat-amat nagid pukan ang illegal nga droga. Tisang pirmiro nagpangampanyang aton nga mga pulis kontra sa illegal nga droga pagpungko ni President Marcos. Okay man, pero ugaling wala sang katahap, wala sang kahadlok. Wala sang nagapabilin nga kahadlok mga kabistado kay nga tungod hindi man nga ginasugo naton kag hindi man nga gusto gid naton ang ginatawag nga madugoon nga pagpangampanya kontra sa illegal nga droga. Pero daw amo ning gusto abi sang mga haslo klase ka mga drugista. Balog naman kamo nga ang aton gani nga pamatasan ang kultura naton diri sa Pilipinas, no? Mga maisog kita yabay. Kung kisa gani bisan daw ginahana ka na gani nga pugutan ulo, hindi ka pa gani mag-ako nga nagpangbabayi ka. Amo niya kay isog sang mga sang kuan, amo niya kay isog sang dugo sa mga Pilipino mong nga nagsalalakot nga daan ang sari-sari nga rasa sa aton mong nag-impon ang rasa sang Inchik, impon ang rasa sang mga Asian, mga Borneo, mga halin sa Borneo, halin sa Thailand, sa Japan, mga Hapon, mga Inchik, mga Amerikano, mga Espanyol, nagtiriripon kag nagtiriringob hasta ang dugo sang ate. Mga maisog nagtiriringob, ti kundi puro isog. Ginahana ka na gani nga pugutan ulo, nga balon nga ako kay hindi pa gani mag-ako. Ay di bala? Sa mo na sa aton kay isog di? That's why, kung hindi nila makita nga daw tumbahon ka na gid, sige gyapon. Sa malipot nga sigilanon during the time sang kampanya kontra sa illegal nga droga nga may mga nagakalatumba nga mga drug lord, naghagan-hagan to. Nagparahimunong mga asta gani mga kwanto, mga kriminal, nagkradula mo, nagparahimunong sila tanan hasta mga pulis nagparahimunong.
mga pulis nga no, mga pulis nga sindikato nagparay mo nung. Pero, subong, nagapangampanyaman na aton siling pulis. Nagapangampanyaman aton gobyerno ang pamunuan ni President Bongbong Marcos. Nagapangampanyaman kontra sa illegal nga droga mga kabistado. Pero, daw hindi satisfied ang aton nga mga pumuluyo. Nga, kay, bisan ano pa nga pagpangdakop, halos adlaw-adlaw may ginadakop, halos adlaw-adlaw may drug bypass operation, ara kag ara ng yapon, wala nagauntat nga Kay amo nang ginahambal ko sa inyo, ano abi ang kahadlukan sang drug lord? Kay kung madakpan siya, prisuhon mo lang siya. Pag abot sa sulod prisuhan, pwede pa sa gani makatransaksyon. Di ba? Ganegosyo pa sa gani gyapon bisan ara na sa sulod sang prisuhan. Di ba? So ano ang kahadlukan sang drug lord nga hindi sa magbaligya sang shabu? Ano ang aton sini nga dapat nga himuon mga kabistado, no? Para nga mahadlukan ng drug lord nga hindi na siya magbaligya sang shabu. Kay kung madakpan siya, prisuhon man lang sa gyapon. Pag abot sa prisuhan, ma-plead guilty siya, may ara siya nga plea bargaining agreement. Pwede ba sa gyapon kagwa? Kay ka mga wai subong sa mga drug lord, why sila gabaligya bulto-bulto nga dako-dako gid? Ang nabaligyan lang gagmay-gagbay nga pwede ka lang maka-plea bargaining. Kay kung dagko gid mo nga madakpan ka ang mabaligya ka nga dagko gid nga mga kinilo-kilo gid kadagko nga mga shabu. Magluwas silang sa mga dagko gid nga raid dito sa Manila. Diri sa aton may kabistado, gagmay ni siya pero galing dako ang presyo kay pertik mahal. Pero ara gyapon ang baligyan ay kay nga tungod nga sa pagkadamo na maliwat sang adik diri sa aton sa Pilipinas. Diri sa Iloilo, gamatamat na balik sa barangay bong. Testingin yung libot sa barangay, bla kay may ara naman sa nagahingo-hingo, no? Gadalom iya guya dio, gamo na. Gamo amo na. Kilala o gani do gamatamat man balik. Kilala o gani gamatamat man balik. So amo ina mga kabistado. Kung nga nga ginahambal naton, nga bisan amo ni ang ginahimo karon sang aton gobyerno, ambot kon gahambal ang aton nga mga pulis, kita nyo kung anong abilidad nila. Daw pelikula lang nimo, no? Nga inablang bisan traidor siya bla kung hindi siya ng kontrabida panawag na siya sa amon panawag sinasanguna traidor mo. Kung kontrabida ka bla, hindi bla sa mga pelikula may bida kag may kontrabida. Ting panawag na mo na sa una sang bata pa ko kada maglantaw kami pelikula ilabi na gid kun Lito Lapid kag Rudy Fernandez. Ang mga kuan kag Fernando Po Jr. ang mga bida. Panawag na mo na sa kay Efren Reyes, panawag na mo na sa kay Jire. Kay Efren Reyes, kay Dick Israel, sa kay Romy Diaz, sa kay sino pa da, kay Paquito Diaz, kay Bamber Moran. Panawag namon na sa ila mga kabistado, mga traidor. Why namon na tawag kontrabida kay sang bata pa kami amo nagpanawag namon mga traidor. Tambal kami nga kita mo gila na sila di na to si kuan man di na si Rudy Fernandez. Yabaw sila naman ang traidor nga si Efren Reyes. Ara naman ang traidor nga si kuano nga si inang sino ganin na si Paquito Diaz si Romy Diaz si Dick Israel. Wala labanan mga traidor sa una, hindi ba? Panawag na mo sa una, traidor, hindi ka sila nga kontrabida. Pag hambal na nga inang kwan, pag hambal na nga Lito Lapid nga pelikula, nga bawara man traidor nga si Hieronimo. Ay, ni may pelikula nga sa una nga Hieronimo, gali, no? Pelikula gali sa una nga kwan, nga Hieronimo. Si kwan, si sino ganin na sang panawag sa una sang o hindi ba? Traidor niya panawag na mo sa una, hindi niya kay kontrabida. So, mga kabistado, amo na ang aton, no? Diri, daw kaangay ang kalimbawa sang mga pulis ni Subong.
bisan kontrabida siya, nagapakuno-kuno siya nga bida sa pulis. Bisan kontrabida siya, kag balaan niya nagid nga kontrabida siya, mga kabistado. Nga amo na siya ang ginatumod nga pulis nga ara sa posisyon ang ambal ni Secretary Binhor Abalos nga kadelikado pa nga mga posisyon ang ginapanguyatan nila kuno subong. No? Ining mga drug personalities nga ini nga mga pulis, nga mga kernel kag mga general kag mga lagko pa kuno sa mga posisyon ginuyatan na mga sensitibo pa nga mga posisyon sa pulis ang ila ginapanguyatan kuno subong. Hambal kagaina ni Secretary Binhor Abalos. Ti subong mansigwa sila subong mansig hambal. Siling nila, ati masunod kita siliya sa mando sang PNP chief, kag sang DILJ, kag sang presidente ta. Nga kinahanglan maga-file kita sa aton courtesy resignation. Kay sa courtesy resignation nga ini, magapamatuod kami, nga kami mga wala sang sala. Kami ang mga matinlo ang konsensya. Wala sang kangtanan sa illegal nga druga. Nami pa na sila mag-speech. Daw periodo sobra-sobra pa sa mga bida maghambal. Mga kabistado, pabida-bida pa na, gusto pa na mapakita pirmi sa pelikula, kag gusto pa nila makita sila pirmi sa television, nga daw bida gid sila. Pero sa pagkamatuna, sila na ang mga traidor. Sila na ang mga Hieronimo. Mga man si mayong aga lang gali sa kay Doktora Pasita Gonzales. Si Doktora Pasita Gonzales sabi ni kaysa kada maghambal ba lang nga traidor, bro, dumduman ko dayon si Doktora Pasita Gonzales. Mga kabistado, no? Amo ni sila ang nagapabida-bida nga kuno abi bida sila, mga pulis sila, mga kernel sila, mga general sila. Una pa sila, siling na ma-resign kami mo nimo to. Mo nangambal sa presidente, yes, ug yun na naton ni kay gusto gid naton nga punggan. Ang paglapta sa illegal nga droga, ug yun na naton ang aton mga presidente kag ang aton kay may ara kita sang may ara kita sang ginsumpaan nga kinahanglan proteheran ta ang kabuhi kag ang propiedad sang mga Pilipino. Yudi do si mga kanggaro. Yung mga piho-piho maghalambal ang mga yudi kakak nila. Mamo gid sa mga pelikula, no? Nga bisan kontrabida, nagapabida-bida. Di ba? Tiya mo ni subong ang aton. Laban-laban, damo-damo ni subong sang mga kernel kag mga general. Mga kabistado nga nagakaangay ang ila sini nga mga pusing kag ang ila nga mga wakal, mga hambal nila daw kaangay sang mga Cesar Montano, Bong Revilla, Fernando Poe Jr., Robin Padilla, kag mga kampiyon nga mga action star kag mga bida sa pelikula. Amo ni subong ang ginahimo kag mga ginadala nga papel sang mga kernel kag mga general nga mga traidor o kon mga kontrabida. Sila na subong ang pinaka nagapanamit-namit pa. Pambalo mo sila mo daw piho-piho. Mga kabistado, hindi pa na sila mahalata nga sila gali ang mga salarin. Hindi bala? Daw pelikula gid na kabalo maghimo sa istorya, kabalo maghimo sa ginatawag naton nga script. Binyo lang ha. Tiyang ambal ni Secretary Binhor Abalos nga siling niya makakululbaan siling niya ang kwarta sang illegal nga druga. Tituod na kay ako mismo naka-experience na sina. Husto na ang ginahambal ni Secretary Binhor Abalos. Husto ina. Kay ako mismo mga kaabyanan, naka-experience na sina. Kami nga mga upod ko sang una sa Aksyon Radio. Kami nga mga grupo sang una. Sa grupo ko sang una sa Aksyon Radio, sa station manager Aksyon Jan Pultia, amon sang una na-experiensyahan namon ina tanan-tanan. Pati ang mga kabataan sa Aksyon Radio sa una mga bagong
trainee, ang iban naga-intern, ang iban mga kwan, nakabatsyag na sila sa una sang kadlok, mga ginikanan lang na sa una, grabe. Iara gani na sa una nga mga nag-intern na sa amon nga ginpang-absorb na gani sa una nga kwan man, no? Mga ginikanan nila mo nagambal nga hindi ka lang tuwa, kanya hindi ka lang tuya anay, hindi ka lang tuya mag-ubrato kay. Oh, nya daw ginasaka sila na pirmi sa mga kwano, sa mga sa mga drug lord. Diba si madalahig pa kamuda. Di ba? Oh, may mga ginikanan sang una nga ang ilang mga kabataan supposedly willing magtrabaho sa Aksyon Radio, na namian magtrabaho sa Aksyon Radio. Kaya ginambalan nila kabataan lang, hindi ka lang anay da mag-intrata, na to, noy, day. Hindi ka mag-intrata, day. May mga kabataan sa una nga mga mascom graduate, kag mga mascom nga nagasulod, naga-intern sa Aksyon Radio. Dawlo sa Luzon nga hindi sila magpasugot gid nga mag-tiner kag magkadto na kay nga. Kaya delikado, may kabistado man nga, pirmi ginasaka sa mga sindikato. May pungkuyon ka mga kwan, ka mga kun ano nga mga tanan-tanan sa una nga mga kwan. Ti sa amo na nagani nga ginahimo. Kabati ka mo sa unang nagwakal ang congressman during the times, Jerry sa tong congressman. Si Jed Patrick Mabilog yaway naman di na ara na gin kuan niya na yagin na kuan na siya gin ano panawag sini na siya na nagpanabat na siya, no? Nagpanabat na sa mga kasalanan niya bilang mayor sang syudad dire sa una sa Iloilo. Makon mo radio station pungkuyon sang kun amo nimo to, hanaon nga sa kaon, pawalaan mo lang imong mayor, pawalaan mo lang imong nga congressman. Yan congressman subongo perti pakastig isog-isog sang unang congressman subong mayor na gid gani. Pero nung ka nga nakapanabat ni siya, kabati ka sa una nagwakal ni sa parte sa illegal nga druga during the time. Hindi sakto niya nga akong ginhambal sa inyo. Tuod ginhambal ko sa inyo, mga kabistado. Time sang una ginapungkoy kami da sang kun ano nga mga butang, tanan nga mga baho, basta tanan nga mga baho ginapanghaboy sa amon istasyon sang una during the time. Sa ato pakuto sa pagpangampanya ta kontra sa illegal nga druga. Ginasaka kita ka SWAT, ginasaka kita ka mga drug lord. Ang congressman sa to pwede ka pungko to sa Congress ka maghambal nga. Mambal sa nga niya, Your Honor, please, would like to pass a resolution to amone, no, mag-conduct sang isa ka congressional inquiry or investigation kung nga ang isa ka kinakabig naton mga kabistado nga kuano, fourth estate nimong isa sa mga ginatawag ni sa mga kabistado nga ang radio station, no, isa sa mga ginatawag nga dako kag main nga kuani, no? Kung sa mga kuan pa bala importante sa nga klase sang lugar nga kung pananitay may mga gira ang paghambalan, dapat isa na sa imo nga i-take over sang gobyerno ang isa ka estasyon. Ang radio station para nga hindi maagaw sang kontra kay dra ginagamit ang tanan nga mga propaganda. Di makon mo sa kaon niya ka sindikato, pabayaan mo lang, pawalaan mo lang. Hasta subong ka panabat na si Jerry, wala. Ti subong nga rin naman, no? Lantawan nyo mga kabistado kung ano ang pagpangampanya ta kontra sa illegal nga druga, ara gasulod ga sige-sige sa wala lang yapon sila. Pagyan na tanila sa ngambal nga kuno abi kung sino mangampanya sa illegal nga druga, gaan la kwarta mo nimo to, mo na mga pulis, tapos sa iban nga mga pulis sindikato man raided sila sa mga ginapangdakop nila pagkatapos ngayo sila kwarta tos mayor kay may ara sila nga accomplishment, gali kay ila man ang tao gina accomplishment nila. Di ba? Tapos makagwa man gyapon kay nga pag-file sang kaso hindi insakto. May mga technicalities hindi masulod sa prisuan. Damo na nga pamagi, damo na nga estilo, kag damo na nga style. Dali pa na sa una nga sinindikato nga obra nyo, balaan tanana. Mga kabistado. Tisbog ari naman. Amo nang ginahambal mga kabistado. Ni Secretary Binhor Abalos. Makarelate kita sa hambal sila niya yung pera ng druga, sila niya nakakatakot. Lunes de Grapon, na-experiensyahan na mo na sa una. Galakat ka sa una, way pati bulo balikid mo, kibasi gulpi lang, i-riding in tandem ka, sang mga traidor ka sa mga tunto sa una nga mga drug lord. Dumduman nyo? Nakagulugin hawa lang, tapag pungko, tatay digong.
nga imbes nga kita ang magbulubalikid, ang nagabulubalikid ang mga tunto, ang mga wala huya kang mga kwan, mga traidor among panago kag among gabulubalikid kay basi kun i-riding daw nagbaliskad bla sa unang nga time. Sa time Tatay Digong nagbaliskad. Ang mga ang mga nagapang tira kang nagapang matay sang mga nagakampanya kontra sa ila. Sang pagpungkon Tatay Digong sila naman nagapanago, sila naman gabulubalikid basi gulpi na sila i-riding in tandem. Daw siguro daw ginapangita ni actually kung pamati dira. Kung nakikinig si President Bongbong Marcos, nakita na tayo, nagkausap nga tayo noon nung tatakbo ka pa lang bilang presidente ng Pilipinas. Nakita na tayo, nagkamustahan pa nga tayo di ba? Sana nakikinig ka o di kaya yung mga tao mo o kahit si Secretary Binhor Abalos, no? Kay DILG Secretary Binhor Abalos, Secretary, meron pa tayong picture dito. Magkasama tayo, no? Nagkausap tayo, magkasama tayong kumain. Kung nakikinig ka o di kaya yung mga tao na malapit at saka may contact direkta kay Secretary Binhor Abalos. Actually ako meron ni contact dito, tawagan ko ito baka maka-time. Hinahanap ng tao yung riding in tandem. Hinahanap ng tao yun. Kasi pag nawala ito, kung wala ini, no? Mga kabistado, daw kulang ang matutuod nga pagpangampanya kontra sa illegal nga droga. Yung riding in tandem na naghahanap ng mga drug pusher at mga drug lord, yun ang hinahanap ng ating mga mamamayan. Namimiss nila ito. Yung meron silang makuhang informasyon na may drug lord na namatay dahil ni riding in tandem. Pero, ambot kung matuod giman kay ako nagapati halin pa sang una. Magluwas gid lang kung sindikato man ang nagpamatay sa ila, no? Nga may ara nga naghambal nga mga inang nabiktima kuno sang ginatawag naton nga EJK nga ginplantiran tapos ginpatay. May ara gid mga natabo nga muna. Kay daw halos kalabanan sa aton sini nga pag-inchinde. Halin pa sang una kada may mapatay nga mga personality sang una. Ginausi sa ang background puro tanan mga drug personalities. May mga daan gid nga records blaya sa parte sa illegal drugs. Di bla mga sindikato gid bla hindi halos kalabanan sa mga nagkalamatay sang una hindi bla mga sindikato man. Ti may naga-claim nga biktima sila sang EJK, may mga claim nga biktima kuno sila sang planted. Yamot lang kaya ako nagapati nga kutob sang una sa mga nagkalatumba to puro tanan mga drug lord to. Kag mga drug personalities mga kabistado. Tingin na pangita tawo na. Pangita ka pumuluyo, sila di natuman. Kay nga subong ang tao naman subong ginakulbaan. May mga time kung kaysa nga nagalakat sila sa dalan kung gabi, nadlok sa basi gulpi naman liwat tutukan kag kuhaan naman cellphone, hindi gani agawan naman pusil. O hindi gani agawan naman sang kwarta, agawan kahita. Tutukan sila pusil, tutukan sila kutsilyo. Kay ang mga drug addict, mga kabistado, gusto naman nila liwat nga magpamakal sang syabo, tiway kwarta inog bakal mang hold up anay. Pila kabilog mga taxi driver na sang nagligad ni nga mga nagkalabiktima. Pila ka mga establishmento sa nagligad nga maging panglusob kagin pangsulod sa mga kawatan. Mga gasoline station sa gin panglusob sa mga kawatan sa nagligad ni hindi bla. May iban pagani nga maging pamatay kagin pangagaw ang kwarta nila. Mga inang kolektor agent sang mga nakalain nga mga negosyante diri sa aton sa syudad sing Iloilo may mga ginpang lampatan sa mga hold upper. Tisang unaway ni sila, pranago ni sila. Di bla? Ti nagbalik naman That's why buot silingon, kumo kinagbalik ni, ang buot silingon ang proteksyon halin sa mga matag-as nga mga opisyal sang Philippine National Police kag iban pagid nga hinsa sang gobyerno nga may kapasidad nga maghatag sang proteksyon. Mga kabistado, nagbalik na naman ang proteksyon sa mga drug personalities.
Sa asta subong grabe ang pangita ko kung sino naman ang nagahari-hari sang illegal nga droga diri sa syudad sa Iloilo kag sa probinsya. Kaysang nagligat to nga to sini nga nadakpan nga to sini nga nahibaluan. Nga ang drug lord diri sang una ti alias Dragon malang ka si alias Buang. May iban dira nga nagaulo intra tinag-ubos man to kalamatay. Kag ginapamatay man sang grupo ni Dragon kag ni Buang. Ang kutob sa mag-intra sa sindikato sa illegal nga droga nga hindi mag-upod sa ila. Ginapamatay na ginapanghalid na skilidalan. Kay gusto nila nga sila lang niya ang magnegosyo sa illegal nga droga. Oh, hindi ba? Di mo na sang rason kung nga duwa sila ang nabilin kay nga tiga kung takana may miguhay man sila mo. Oh, mga kabistado. Di duha lang to sa una ti subong kay nagkaratumba na tong duha nga to. Subong nagbalik ang illegal nga droga operasyon diri sa aton sa Western Visayas, most especially sa syudad kag probinsya sa Iloilo. Question! Sino naman ang gahari-hari di? Amo na ang amon subong nga ginapangita kag amo ni gina amat-amat ta establisar kay kabalos manago subong. Amo ni sa subong ang puwerte kawais. Hindi kita magpati may kabistado nga waay sila sang hari-hari di kay man nga bot silingon may-ari naman sila sang drug group leader diri sa syudad. Nga kay kun wala sang drug group leader sa syudad nga may makaradakpan kita nga mga minor de edad nga di hamak ang ila nga supply sang syabo mabaligyan nila sa nagabalor sa mga tag 200, 300 hasta 500 mil pesos. Sa diin makwa sang kapital ini ang mga tag 15 anyos, 16 anyos nga nagkaradakpan nga ini. Sang amo ni kadako nga bulyom sang illegal nga droga kung wala sila sang handler. Kung wala sila sang leader. Sila na amo ina mga kabistado nga ato sini nga ginalantaw karon. Which is ang taga Philippine Drug Enforcement Agency kag ang Philippine National Police. Wala kong bate nga nag-announce ni sila nga niya may-ari naman din nga drug lord nga mo ni subong nagahandol sa operasyon sa illegal drugs diri. May bag-o naman diri nga alias Dragon, may bag-o naman din nga alias Buang. Kabati mo hambal pidiya mo na. Kabati ka mo na kambal ang taga Philippine National Police. Wala ay pirmi lang nila ginadakop tapos ang balon nila nga inang ano panawag sila gani mga high value individual, mga street value individual, mga HVI, SVI, amo na pirmi street value individual, high value individuals nga mga drug personalities wala kitak bate nga may nakabutang dere nga ini sila tanawo na ini sang drug lord nga nagahingalan subong sa kay so and so. Sang una may Dragon, may Buang, subong mga kabistado. Base ko ang iban diri base ko na kuan base ngalan nila ni hindi naman Dragon kag Buang. Base ko na kuan naman ni nang ano naman ngalan nila bi, no? Ano? Kuan inang ano gani na sang lagko nga sapat ng sa Jurassic Park Blanaw? Ano gani na? Base amo naman ang ngalan niya kang isa imbis nga Buang base kunting kuling naman ang ngalan niya. Ano ni? Base ko si Dinosaur naman ni kag si Tingkuling. Isa nagligay si Buang kag si Dragon mong. Pero miro hindi lang mga drug lord drug group leaders di sanday Buang kag Dragon o si Dragon kag si Buang. Isubong base kung si Dinosaur naman ni kag si Tingkuling. Kay why naman si Dragon kag si Buang. Di ba si may bago naman nga alias di? Base si Dinosaur naman kag si Tingkuling. Kay hasta subong nga amo na pila ka mga nakita naton diri nga nakita naton nga may posibilidad nga may handler na sila di may-ari na diri nga may-ari na diri may posibilidad nga bag-o nga Dragon kag bag-o nga Buang may posibilidad. Pero mga kabistado wala kita kabate nga ginamit lang sa aton pulis nga may Dragon kag Buang na di nga bag-o. Kay sa aton nga paglantaw nga aabi nga kung wala sang Dragon kag Buang diri sa syudad sa Iloilo nga may mga 15, 16 mga minors kita nga makaradakpan nga ang volume sang syabo nga madakop sa ila nagalabot sa tag 300,000 to 500,000 ang market value.
Sa diin na sila makuha abi ang kapital? Kung sila ang nagkapital, sino nagapakapital sa ila? Ha? 15 anyos may kwarta mo na kadamo? Hindi ba? Nga ang balaya gani, halos-halosom na gani makabutang aircon? Di ba? Sa malipot nga sugilanon, may handler. Pamangkot, sino subong ang hari-hari nilang bagode? Oh, Colonel Leo Batiles? General Leo Francisco? Oh, Mayor Jerry Triñas? Governor Arthur Defensor? Sino ni sila? Hindi nyo pa nikilala? Kung nyo kilala, hulapta nyo ako makakilala sila. Eh makilala, kung nyo lawon ta naman ilang taon tiginabi. Oras na ton, mga kabistado, nakalabo na kita sa 52 minutos na kaligat sa alas 12. Wala mabalaan ba? Pit lang alauna, aglio. Mga kabistado, no? Before kita mag-check sa mga report, informasyon, nagikan sa aton ng mga kabistadong reporters, mga kabistado, this time, acknowledge na to na ito sila mga viewers. Ang mga viewers na to ng buylog ng balita, ang kagang komentaryo, buylog na ginadulong sa inyo sa kalwan sang Everyang Capsule. Sa mga balatian onda, sa mga may problema sa inang high blood, problema sa diabetes, hindi makatulog, may migraine, no? Mga ulcer, kag iban pa klase sa mga balatian, mga kabistado, mag-inom na kamo sang Everyang Capsule. Ang Everyang Capsule, mga kabistado, isa sa pinakakampiyon numero 1 kag kampiyon karon nga produkto nga ginainbitar ta kamo ukon ginaduso kag ginahatag ko sa inyo. Kay amo ni siya makabulig para sa aton ginaproblema sa lawas. Ang manami sinidiri kay ang Everyang Capsule may ara sa nga ingrediente nga calcium in citrate form, marine calcium in citrate form, nga makabulig siya sa pagpabakod sa aton tulan, makabulig siya sa pag-maintain sa aton nga blood sugar nga mabutang sa normal ang ato sini nga blood sugar, makabulig siya, mga kabistado, sa pagpabakod sa aton nga immune system, labi kag labaw sa tanan. Amo ni ang iya nga function gid nga numero 1, amo ang cell regeneration. Ang pag-repair sang aton nga mga selula, no? Ang aton nga mga selula nga nagkalamatay, nagkalaguba, nagkalapapas, nagkalawasdak, no? Mga kabistado, ginabalik ya ini repair sang Everyang Capsule. Amo ini ang pinaka numero 1 nga function niya. That's why hindi kita dali-dali matapikan sang balatian kay tungod nga ang aton lawas full of taming, no? Ginabutangan niya kita sang taming para nga hindi kita dali-dali matapikan sa balatian bangod kay ginapabakod di aton lawas, ginapabakod di aton immune system, bangod kay ang aton nagkalaguba nga mga selula ginabalik ya sa normal, mga kabistado. That's why nga gintawag siya nga Everyang Capsule. Nga nga Everyang bangod kay edad talang ang nagatigulang apang ang aton kalawasan magapabilin nga huben o kon Everyang. Amo ina siya ang aton nga gina-introduce sa inyo. Kay nga wala na sang iban pa. Basta pampabalik sigla sang lawas sang tawo, pampabalik sang kahuben kag sang aton mga kabistado nga paghulag, balik ang aton sini nga kapagsik, Everyang Capsule. Everyang Capsule, bakla nyo sa tanan nga mga butika, malapit sa inyo nga lugar. May pamangkot kamudugang party sa Everyang Capsule, text or call sa 0999-675-1080. Ayos! Wala, sige. O, bebe. Shout out sa aton nga mga viewers, sa June Kapulot News Live nga mga viewers, sa kay Dailin Gamusa, Jennifer Aguilos, Elisa Halmas, shout out kay Mercedes Malquirido, kay Verna Salvilla, Sig Maruhan Catalan, Jesse Acanto, Jojo Sidano, kay Tikoy Bernardo, kay Nancy Dibiado, Sarge Dober, Rosa L. Pungan, kay Julio Sancho Abelarde Medina, kay Jamie Canido, F. Cormida, Ariel Pulmones, kay Nana Bora,
Julio Sancho Abelarde Medina. Kadlaw kami di idol John Capuano. Kay Christopher Yanguas, anong ginakadlawan nyo man? Ano ang istoryata? Kay sino pa? Ang white mabasan kay Nilo Loredo Gamusa. Mayengod to sa imo kag sa tanan nga mga kabistado. Kay John Manuel basta negosyante sobra pa sa ate amo nang tawag nga traidor. Sila ni Berna Salvini sakto na idol. Kung mapriso sa gudon pa naton sa sulod prisuan, correct. Pero ganegosyo pa ng mga yunikakak nila. Rhea Capanas, Yada, kay Jay Salazar, sila niya dinosaur, mugani, uli ko dumduman dinosaur, ganino. Si Michael Dinosta Inoslay, niya alias Pugak. Migo Nonoy Gabayron, kay Jerry Fanuga, Migo Nonoy Gabayron kag kay Attorney Dan Cartagena. Ba, siya Attorney Dan Cartagena gali no? Si Attorney Dan Cartagena, kung may problema kamo sa legal, mga kabistado, Attorney Dan Cartagena pwede tayo matawgan kag ma-interview kag mapamangkot kung ano ginapamangkot yung parte sa legal nga problema. For example, ang inyo nga puno sang Lumboy, no? Nagatungtong ang puno sang lumboy nyo sa inyo kudal, tapos sa inyo nga sanga, nagalapos tos piyak balay, tapos namunga ang lumboy. Pag papamunga sang lumboy, singiton sang inyo nga tupad balay ang bunga dito sa ilang dapit nga kwan. Gaog sarang ka kadto, ang pamangkot, may right bala sila nga magsingit sang bunga sa lumboy, nga ara ka kadto sa ilaw saran, bisan pang puno ara si imo. Sabi nga mga pamangkot, ba ka? O hindi bla? Simple nga mga pamangkot, pero dapat kinanglanon sabat legal na mo. Kaya nga, may mga legal kita sinadira nga mga balasihan. May mga akta republika kita, may mga kuan kita dira, may mga numero na damo. May mga kasuguan kita dira partida, o hindi bla? Amo na mga pamangkot, yung bala nyo lang ko, kay tawgan ta sa Attorney Dan Cartagena. Ayos, so ala, sige. Sa ato sila nga pagpangalagan, may kabistado, sa piyak pa, di lang mabasa tayo sa isa pag-video. Si dahil lang ilang taon tadi sa piyak pagid, may isa pa di Sailok lang danayo para nga mas malapit-lapit magbasa. Si Kaiser Hadulos Pagaliw, ay si ang Vice Mayor kwari man ga monitor man ga pamati man, no? Vice Mayor, mayong akon man ni sa akon gali niya nga kwan nga page ang nagasulod. Okay, daligid lang, no? Basa tayo sa mga mensahe sa ato sini nga mga viewers sa mga kabistado, no? Diri sa ni Radyo Bistado nga kuan nga channel ta. Okay, Radyo Bistado giman, no? Sakay pangbasahon naton Dailin Gamusa, sakay Andrew Guardafe, kay Geraldine Arsenal, shout out kay Laila Altilio Hiroche, shout out man. Sa kay Choret, no, shout out, happy new year ko, no, kay Sigmaruhan Katalan, Romualdo Ang, sila niya, good day idol, okay. Kay Abby Tauros, si Dailin Gamusa, siya ba si Hadlok mabalaan ang baho ya idol. Laila Altilio Hiroche, siya nga, oo, ha, sadya to, ano, magtitinginan tayo dito. No, hindi bla mo tong ambal ni Miriam Santiago sang una. Dumduman ko na. Yati ano sila niya magtitinginan tayo dito. Nya galing ambal kamo nga sila nga inang corrupt si Corona. Tapos kita nga mga senador ni ano kita hindi kita mga corrupt. Yati ano, nya sino sa inyo di ami tindog sila nga hindi corrupt de. Yati ano magtitinginan tayo dito. Grabe to siguro si kwan si Miriam sang una mo, siling ni Abi Tauro, siling yati ano nga lugar sang Pilipinas ang pinakakawatan Idol John? Ari ni Iloilo City. Ari ni Iloilo City. Lan tawab laton flyover lang ungka flyover to bangon sang kinawatay sa kwarta sa kabal sa gobyerno kundi palpak ang trabaho. Sa ganan to ga usmod naman to. Sino pa? Sino pa iban nga mga si kay Jolito Hilaga. Watching from Bastrop,
Texas. Bastrop, Texas. Siling niya, bus stop gali, no? Sa bus stop, Texas. Idol, daw hindi ako believe sa panawagan ni Sekretarya Balosa. Siling niya, tani, kung siling niya kung tinuan gid man ang hanay sang kapulisan, nga hindi niya pag-ipadakop o kon paimbestigahan kag prisuhon, agod nga hindi maumid ang kinabudlayan sang iban man maayo nga mga pulis tuod na no. Sa sulod sang 30 ka tuig kay nahibaluan ta nga kon sila nga to siya nahibaluan ta sila nga kon kwartahanay o kon kumpari o kon maninoy naman kon pila man lang nga hindi dakpon ina sila. Amo na galing ang balko nga tani kung sa mga kamatis pabala ang dunot lang dapat pamuluton, no? Kag among ipanghaboy. Si Artville, siya drama katalaka mamati sang drama nila na kita nyo. Matyagan siya ni Abalos artista tana ba? Gani niya swelto ang anak ni Rimulya, haha. Ano masay mo John Caps na mo gani? Ara pagid. Ang isa pagid na. Ako rekomendasyon niya, dapat ya si Rimulya ni dapat resign na ni. Kahuluya mo Yunis ti garapon ni Santissima. DOJ secretary ka bata mo drug lord. Si Rolando Aguinia. May dugo kurukokok idol. Si Laila Tilio siya niya haha. Tuod hadlok man ginikanan mo. Si Julito Hilaga niya idol ang bata sang tatay sang hostisya sa Pilipinas. Acquitted sa kaso nga nadakpan sang 1 ka kilo nga high grade nga marijuana. Kadasig sang justice system naton base baha naman ang marijuana. Ate amo na gani acquitted kuno ang bata ni Secretary inang Buying Rimulya, no? Ti siyempre siyang DOJ secretary, hadlok ng judge karon karon like for example ang judge sabi kwan siya diin siya, amo yun sige rapon tapos kisa dayon sa kay Secretary Buying Rimulya amo na gani nga dapat sa amo sila nga bagay, dapat sa amo pa lang na mga kabistado, dapat nag-resign na si Buying Rimulya. Bangod kay ginhimo ini nila kag wala inigin parisan si Buying Rimulya ginpabayan pagid ni Bongbong Marcos. Base amo ini ang tunaan sang kalaglagan ni Bongbong Marcos. Ako ya mismo gambal sina. Bisan pa sa nagligad nga eleksyon, nagakampanya ko para sa kay Bongbong Marcos. Pero subong ko na mo nang ginahimo ni Bongbong Marcos nga pinabayaan niya ni si Buying Rimulya. Kag ang bata yan na quit pa, laban-laban base amo paning halinan sang kalaglagan ni Bongbong Marcos, baala sila da, mga kabistado. Sa kay Villagracia Axel, bulag kag bungol ang mga lispo idol. Gani sa nagligad ni Laila Telio Erotse, sila niya my rights okay. Sige. Ayos. Sige, salamat kid sa mga nagapadala sang sang stars. Salamat kit sa inyo sa mga nagapadala sang stars. Pero sa mga wala sang inugpadala sang stars, okay lang. No problem, importante ara lang presensya nyo. Thank you so much sa ato sila nga mga viewers, mga kabistado, no? Tiyempo na sang pagkuha na to sa mga report na informasyon nagikan sa aton nga mga kabistadong reporters, mga kabistado, no? Ang mga balita nga ini, ang buylog man nga ginadulong na sa inyo, mga kabistado, sa kaalwan sang Everyang Capsule, kag buylog man nga ginadulong sa inyo sa kaalwan sang Vitalangs Capsule para sa aton nga baga, no? Para sa makauturan naton nga may problema sa baga, mga kabistado. Gamit kita sang Vitalangs Capsule. Ang Vitalangs Capsule ang mabakal ninyo sa tanan nga mga butika malapit sa inyong nga lugar, and of course ang aton nga Bravo Food Supplement Capsule for Men para sa mga lalaki, no? Mga kalalakinhan nga daw nagadunglay na permis manoy bla, no? Ara gamitin nyo sang Bravo Food Supplement Capsule for Men. Bakla nyo na sa mga butika malapit sa inyong lugar.
kuan man naton acknowledge ang iban pa naton, shout out sa kay Mercedes Malquerido, kay Ernie Servando nya idol yon, Patamyaw Mandabi retired warden Servando, okay? Kon ara sa sulod kudal ko may right kuya. Manguha ka man sang bunga sang lumboy. Lumboy lang ginambal ko si pagkikitagili sa ato sining YouTube channel, oh, sa ato sining Radio Bistado YouTube channel be. Sa kay Nancy Grace Biado, good morning Sir John, sila nga Happy New Year. Sa kay Papa, iba pa rin ako, mayong adlaw may sinunoy. Syukon, Banat Idol, kay Lorenzo Peramia, pa-shout out idol sa at Barotac Nuevo. Happy New Year! Okay, salamat kid sa aton nga mga viewers sa Radio Bistado YouTube channel. Yung mga sa YouTube channel naton ato mga kabistado. Okay? This time, check na, dali lang. Di na itong ibanta nga mga viewers di. Ay, why pa? Okay. O, dali lang mga kabistado ha. Bistado! I-check na nato na mga balita na kag-informasyon nagikan sa ato sining mga reporters. Unahon nato na mga balita nagikan na sa kay kabistadong Aaron Refugio. Unahon ta mga balita na tipon sang patrol naton upod sa kay kabistadong Aaron Refugio, mga kabistado. O, dali lang kay kontakta. Okay? Unahon ta mga balita nagikan sa siyudad sang Iloilo upod kita sa kay kabistadong Aaron Refugio sa sini nga mga tinion mga kabistado. Bistado! Check na ton, dial na ta. Okay. Kabistadong Aaron, liog ko sabat na sang imo signal. Ara garaging ring na. Kay Anhilo de Monteverde Galida, good afternoon. Shout out sa kay G-Boy Abilia. Shout out man. Ilang daw ayaw. Liwaton ko daya la. Kay kabistadong Aaron no, liog tada kwan no. Alert no. Bas nang sabat sa imo sining nga linya kay para nga maka kuan kita sang report kay informasyon no. Okay, ari na check na to na mga balita no sa kay J-Boy Abilia Galida, shout out man sa kay Faith Ann, kay sa kay Luis Maligad, Happy New Year. Okay? Check na to report informasyon nagikan na sa kay kabistadong Aaron Refugio. Kabistadong Aaron sa report, maayong hapon, go ahead. Yes, Kabisadong John, mayong hapon. Kahapon, ukon na kagabi, nagpatuman rin sa checkpoint ang kada Sir Jet ko no, ang head sang TSM o Kabisadong John. Batok rin sa mga magahod, kitabot to, nga pinagusto na ng sanguwang, nagatuga sa disturbo sa mga pamuluyo na kung nakatulog rin sa mga syudad, sa mga pamatanon nga nagatuon. Kabisadong John, ini ang ordinansa sa syudad nga hugot na ginapatuman batok sa mga modified mufflers o kung sa tanan nga sa isang sabot nga nagatuga sang gahod. Sang may interview na to nga Kabisadong John, si PSMO head Zekono, siling sini, citywide operation sa noisy muffler. Pero hindi lang sa noisy, Kabisadong John, pati na sa mga illegally or illegal naging patakot ining mga tambutso, mga wala helmet, wala driver's license, gina-apprehend din nila Kabisadong John. Kung diyan man na kung diyan man malabayan sa mga motorista ining checkpoint nga naga-augment sa aton yung mga kapulisan kagat kasubong man sa PSM o Kabisadong John. So kagabi, naglibot-libot kita sa direksyon sa Iloilo, natimingan siya, naton sila sa may Locsin Street, Barangay Katilingban, Mulo. So balik Kabisadong John, di kadamo-damo gito na tuwag sini na nagbayular sa ginapatuman sini nga city ordinance batok sa mga magahod nga tabutso. Normal man ni Sir nga kunlo sa initial no sa may interview naton siya may 5 ka mga violators na ang nagbayular sini sa mga magahod nga tabutso. Lakit na diri ang mga wala sa helmet, wala lisensya, nabili ng mga ORCR, Kabisadong John. Okay. Like for example, madakpan nila abing mga motorsiklo, abing may mga inang inang mga lagko, mga muffler, mga gahod ng mga muffler. Ginaano nila ni gina-impound nila o ginakakas ng ang
muffler or ginatikitan lang? No, Kabisado John, pinagamitan ini sang sound meter kag ginatuon diri malapit sa tambutso kag ginapapuga sa driver. Kung ang gahod sang tambutso, Kabisado John, magdangat sa 115 pataas decibels. Amo ni ang magasulod sa multa o kung na may pinalidad yung pagkatubangon yung driver sa motorsiklo. Ang una nga opensibo o kung na opensa nga magabaylar ang driver, Oh. 1,000 pagbargohon ng iyang nga lisensya. Okay. Ikaduha, 3,000 pasubong man bargohon sa gyapon niya nga lisensya. Oh. Kag sa ikatatlo nga pagbayular, 5,000 pesos kag hukason ang tambutso sa driver bargohon ng lisensya. Kag pwede siya mapriso sa 3 ka bulan kag isa ka adlaw tubtob 6 ka bulan depende sa desisyon sang korte, Kabistadong John. Kung na mo pasakaan sa kaso. So, Bochilingon, ang first offense nga ini, kuan lang, confiscation sang driver's license plus multa nga kwarta. Yes, And Kabistadong John. second offense, amo man gyapon confiscation sang driver's license plus multa pag nga medyo dako-dako naman. 3,000, Kabistadong John. Pila 3,000? Sa second offense, Kabistadong John. Yes, no. Ang sa third offense 5,000 confiscation sang driver's license kag kakason ang tambutso Yes. kag pasakaan pag sa kaso. Yes, Kabistadong John. Kag Pwede siya kon panang mapriso ni. yes, kag kon pananglitan nga mapasakaan sa kaso, kag kon ano ang pamatbat sang hukom sa iya, pwede siya mapriso sang sa sulod sang pinakataas ya 3 bulan. 3 bulan, tubtob 6 ka bulan. Okay, Kabistadong 3 ka bulan, John. tubtob 6 ka bulan ang iyang pagkakuan nga pagkapriso kung mapamatbatan sa sang kasuguan. Yes, Kabistadong John. Okay. Ti mayo na kuna sa mga driver, sa mga motor, sa mga natag-iya sa mga motorsiklo, ano gid nga klase ka biga inyo na nga ang motor nyo may ara sang daan nga motor nang magbakal kamo sang motor amo na nga daan ang tambutso nga ginhimo sang kumpanya o kung ginhimo sang ano gani na sang nagpahimo sang motor nga ina, hindi bala? Amo na ang nakapertiniser nga motor, amo na nga nakapertiniser nga muffler ya, nga ilisan nyo gid sang perti katunog para ano? Para magpatikal-tikal? Hindi ba? Rason pagid, sino pagid kay Conlo, Kabistadong John, Oh. ang nakalabanan rason nila, tiging gamit ni namon sang New Year pa, ito siyempre magpamukaw o kung magpatabugahon. Ikaligiban, sino ko na sa ila, nalinta nila maguka sa string tabot to, bungod sa kasakoon man, wala na maislan sang original stock sang tamboto sang ilang motorsiklo. Pag nauna, tugtog subong na tinadalig ito sa checkpoint, Kabistadong John. Ti sa mo na nga rason, dra man naton gamiton ang tawag nga no man is above the law. Kasuguan na yamong balaan mo na gid nga lapas sa kasuguan na hindi mo ya pagi naton balibad, palusot. Amugid ang ginambal ni Kondo, Kabistadong John. Ti palusot lang nila. Amo na yun, ginpatawan gitna sa mga first offense ining mga nagbaylar, Kabistadong John. Ti biyaran la nanay pagsunod nga offense na biyaran pag nila tapos confiscation sa ilang driver's license. Pwede sila maka-confiscate na sang driver's license. How? Hindi pa man. Sunod na sa Kabistadong John, tawag na sa may EO, sa nagligad pa sini, 3,000, sa second offense niya, 6,000 ang multa sa ila. Tiyan mo na gani, prong pamangkot ko, pwede na sila maka-confiscate sang driver's license. Kaya ang DILG sang una, may pagwa nga memorandum nga aton nga local government unit. Hindi pwede ka confiscate sang driver's license. Dapat LTO lang maka-confiscate. Yes, Kabistadong John. Kung wala pa man sang augment gid, ang EO sa nagliga dabi, tilay naman niya subong. Kung wala pa man sang augment ang system kag LTO sang nakita na pong dalan, naga-augment lang sa ila, ining kapulisan naton, Kabistadong John. Okay, sige. Samtang sa piyak nga bahin, dumay tarapol kuno to nga nakwan na tumba din dapit naman. Oo, Kabistadong John. Namurag-muragan man kita kagabi, nga ko mapapauhay ako kay damo balita pagkabuhat. Pag aksyon alas 11, nananawag rin nga ito yung mga abyan man. So sa may Sontex, Barangay San Vicente, natumba ining
Star Apple. Yo daway man Pagtumbang- kwan, daway man bagyo, daway man buhawi nga tumbat yung Star Apple nga tuman. Ya panawag Yes, siya na sa Kabisado. ngaton mga kauturan Star Apple, hindi ba? Mm. Pero ang iya sinangangalan matuti is Star Apple. Busa na ang tar ang iya bla tagok. Okay. Na. Yes. Oh. Sa pagkagto na punto kabistadong John, nang tanaw ko sa sitwasyon, ining puno gali sa pagkalabalaba, sa pagkadako-dako nga malam doon. Agoy. Nakita ko tong iyang pinakadalom-dalom gid, gabok-gabok na siya kabistadong John. Ay, sus. Tungod man siguro sa ulan-init ba sa tempo. Kag amo ni pagtumbay ako no, pagtumbay sini nadalahig ang poste sang more kag nagsalabay ditong mga kurente kag nagtugas ang brand out dito sa lugar kabisa ng John. Sunod man niya kay Sir ako kay Kagawad Boy Lucero, di malapit lang tong balay niya sige tumbahan sa puno. Sering niya pang bata pa ko, ara na dayang puno, 70 years old na dang puno ang kadugayon niya sinagatindog na siya malapit lang sa may tulay. Dalawang nga ginamtang ang kabisa ng John sang Star Apple, balilulotsan sa barangay Bakaw Mandurriao kag kasubong man ginapatungan do sang akong boundary sa San Vicente kag Bakaw kabisado John. Masalamat man kita sa mga tumuluyo. Wala sang may napilasan bala sa tiamakon makadako-dako to sang puno kalabalaba. May nang pagtumba niya wala man sang may napilasan kabisado John. Ti mayo man, no? At least why man sa may napilasan, why man sa may nasamaran, pero galing ti halit sa taga Morto. Ti amo na galing, ti amo na ginapulaw-pulawan ka kainas ang gabi isang mor. May lang gani kay madasig mag-responder ang mga taga Mor kung mga mahinay niya. Ti laban-laban mabuyayawan naman sila sang tawo. Run out sila to. Laban gipit ka sa John. Paghalin naton sa mga pagbot kita alas 11 paghalin naton sa mga isa ka oras kito kitambay alas 12 to sa kalaw na pinulaw to yang mor sa Don John Dakote sang kurente. Okay, sige. Yes, sa Kabisado John. Mula naman doon natin nga balita, direktamente din sa syudad sa Iloilo. Ini naman si Kabisadong Aaron Refollo. Basta balita kag serbisyo publiko, Radyo Bistado. Salamat kit sa report yung informasyon nagikan kay Kabistadong Aaron Refollo, direkta sa aton sining beat sa syudad sa Iloilo mga kabistado. This time check naton sa ilo kita sa mga balita nagikan naman sa kay Kabistadong Boni Somblingo. Ari na sa nakahingagaw na subong, no? May mga drug bypass operation na maliwato nga ginpatigayon na ato sini nga mga pulis mga kabistado. Pagpagit nga mga balita kay information na tipo naman ni Kabistadong Boni Somblingo. Standby sa ato sini mga paramati. This time check naton report informasyon nagikan kay Kabistadong Boni Somblingo. Kabistadong Boni, welcome back. Mayong hapon, go ahead. Mayong hapon na Kabisadong John, no? Tatlo kasi mana nga pag-monitor sa nga katapos sa kapulisan sa amay kag anak lakit diri ang tiyo Kabisadong John, no? Dakop ini sila sa drug bypass operation sang Mulo PNP. Kasi din ang na-arrestar diri din kilala kay Arnold Ignacio. Arnold Ignacio nga pangidaron sa 47 anyos. Subong man ang utod niya naging kilala sa kay Alvaro Ignacio nga pangidaron sa 45 anyos. Subong man ang anak nga din kilala sa kay Israel Ignacio, no? 22 anyos. Takna alas 10 sa gabi, no? Ini sila aging arestar sa katapos ang kapulisan dira sa may Zone 6 Barangay Boulevard sa distrito sang Molo, Kabisadong John. Suno sa kapulisan, ini si Israel Ignacio Kabisadong John, ini siya ang runner, kasi din siya ang nagasugat sa mga suki sang iya tatay, no? Kampiyon, no? Pakadto sila puluyan, no? Chilingon. Dito Chilingon gali Kabistadong Boni nga ti negosyo na ginila nga duwan niya nga mag-amay. Tatlo sila. Sino pang isa? Ang tiyo ya. Tiyo pagid. Grabe, amay, anak, laki ko ng tiyo. Pinamilya na galing ang negosyo ng ilan eh. Pinamilya sila. Ginimo nila nga pamilya, ginimo nila family business ang illegal drugs, kampiyon kag
na Oh, te. lunsay ini sila tanan tricycle driver kabisadong John Oh. sa may distrito sa Mulo ko sa diin nakuha na recover sa katapos ang kapulisan sa mga suspect no ang baybas item no yung ining shabu lakit diri ang 6,000 pesos kad dito nga nakita ang 20 pesos nga ginalukot sang amay nga si Arnold Ignacio dito nakita sang pulis nga ang 20 pesos nga may unod pagid nga shabu kabisadong John. So dito nakuha ang droga tapos nakuha sa ilang items nagabugat sang 1.5 grams no sang 10,500 kabisadong John 10,500 kabisadong John tungo nila nga tatlo ni tama kataway ni sa magbiyahe pa sila sang tricycle kabisadong John no sa tugang mayara kita nga na-monitor kabisadong John nga ang barangay Bakaw nagbalik naman sa pagnegosyo kabisadong John nang suno sa aton nga amigo na sang Disyembre ni grabe kuno ang sulod sang mga tao dira kay man way na sang pulis nga nagbantay da kabisadong John doging pull out na dira ang mga kapulisan no amo ini may isa pud kita ka reklamo nga nabaton pag sa aton nga message messenger kabisadong John nga isa ya ka barangay no diri sa distrito ya sang Haro no hinablos sang kapitan daw ginapabayan kay nagabaligya man sang illegal nga droga kabisadong John. So hindi na ni mamix lang ang barangay diri no para safety kita diri niya mismo sa distrito sa Haro no. Isa pagid ka pakuno-kuno lang niya kabisadong John. Isa iya ka pulis retired ni may rangko amo ini siya kuno nagakapot sang isa ka barangay diri sa may siyudad sang Iloilo na siya ang nagapamuno. So ini nga pulis kag may rangko nga retired sa kabisadong John retire na aton ni retire na nga pulis pero may rangko ni pero may rangko sang una botsingon opisyal yes kabisadong John opisyal sang una nga pulis pero nag-retire na subong amo nang amo nang nagahimo sang ano na siya nagapalakat siya nagapalakat sang illegal nga droga sang diri sa siyudad sang Iloilo siya nagapalakat sa negosyo sa illegal nga droga ate may kuha na kita may info na kita pero hindi tala na ipagbuyagyag ni no ihutek mo sakon karon na kung sino nga opisyal nga retired nga pulis kay ako ang akon nga mga membro sang inang Radio Bistado Intelligence Network amo ang manilag siya sige kung ang tanay sure bulon tagid ni kabisadong John antes ko na ihutek sa imo no kay bati ko mag makadali na sabla. Okay sige basta iutek mo ginasakon kay ikwanta ikwanta ton isiruin ta pagwas nga masigurado na naton matutok ta dayon siya nami siya no nag-retire sa pulis ang Tuntoya pagkatapos mabligya siya buong Tuntoya pero kanami pang amo ni silang dapat amo ni silang dapat nga ipanghulid to sa sa lulubngan ni Dragon do siya gina nagkakuan ni masunod nga yapat daw mo na sang nagakuan gali mo na daw mo ni sang ginapamangkot ko kina nga sinong operator nila mo na ni siya na ni base hindi gali na si alias hindi hingalanan tanang nga si alias dinosaur si alias Dragon si alias Dragon to kwanto mo si alias Dragon ti Dragon tapos na to mong disgrasya na to ting bulo sa kay Dragon si dinosaur no si alias dinosaur gani tapos ang isa piyag to kumayara pag isa si alias Tingkuling ang una to buwang mo si buwang
Kaya man yun, Kapisadong John, ginatipon naton ini nga informasyon, agod nga makilalaan tagid mismo, no? Isa ini ka pulis, may rangko, no? Tag ini siya ang regard na sa serbisyo, no? Tunog ni sa aton nga mga informal niya senior do ka hipo sa Bungao, do did timok-timok kao. No, ang barangay Bakaw do tiyanggi-tiyanggi na naga-umpisa na sang Disyembre, nagapadulong na ang dinagdiang Kapisadong John, kag nagapadulong man ang kapisahan sang distrito sang Haro, nga laban-laban damo naman ini nga Kapisadong John sa ginadumalian nga droga, no? Ini ginatipon naton ini nga mga information agud nga matumbok tagid naton kung sino ini nga retired nga isa ka pulis Kapisadong John. Sige. So antes kita magtakop, no? Ginatamyaw naton si Renita Galban Balboa sa Singapore, Kapisadong John nag-monitor monitor sa subong nagatanaw sa aton Kapisadong John. So para mo rin na madulong naton nga balita, no, sa police report. Ako naman yung Kapisadong Boni Sumblingo, basta balita tag serbisyo publiko. Radyo Bistado. Salamat kit sa report kay impormasyon nagikan kay Kabistadong Boni Sumblingo sa mga police report. This time sa ilo kita sa mga balita naman nagikan kay Kabistadong Vincent Villano, direkta sa ato sining probinsya sang Iloilo kay iban pa nga mga probinsya. Mga balita kay impormasyon na tipon sang aton sining report nagikan sa probinsya sang Iloilo. So, kita kay Kabistadong Vincent Villano. Kabistadong Vincent sa report maayong hapon. Go ahead. Po na Kapisadong John. Proceed. Bali nagkuha na no ang resulta sa sining autopsy bala sa sining bangkay. Oo. Sining 7 ka tuig nga bata dira sa may barangay Gugo sa may istansya Iloilo kang pinaligdan nga adlaw. Atong nasa So, puan base to nga kwan, atong nasa puan nga hublas nga patay. Okay. So bali sa sa result sa patigayon na autopsy sa sining bangkay sang 7 ka tuig nga bata Kapisadong John, nagwa diri nga severe traumatic head injury nga tuga sang pagkalampos kag positibo ini nga ginrape Kapisadong John, no? Ini nga bata nga nasapuan nga patay dira sa may barangay Gugo, istansya Iloilo sa tong tinalikdan nga Disyembre 19. So ini base no sa autopsy nga ginpatigayon sang ila sini nga sang medical legal sang atong sini nga mga kapulisan. So karon ang isa sa mga suspect Kapisadong John ang nadakpan na tigayon nga madakpan sang aton sini nga mga kapulisan, no? So kamadumduman naton bala sang Enero 3, 2023 may ginpatigayon nga drug by bust operation dira sa may Banwa sa istansya sa may area sang may konla sang barangay sa isa ka barangay sa Donglaan, sa barangay Donglaan, istansya Iloilo. Dira kang nadakpan ining isa ka suspect kay ang ginatanaw karon ang nasundan karon nga 3 ka suspect Kapisadong John. Kag napasakaan na gani ini sang kaso kahapon nga adlaw sang kaso nga rape with homicide, bali 3 ini sila ka mag-utod Kapisadong John. Kag ang isa diri ang ginatudlo amo ang suspect man nga nadakpan sa kang ligad nga inadlaw sang Enero 2, 2023. Amo ining si Reginal Agotero, 38 anyos, kag residente sang barangay Dangalaan sa may Banwa sang istansya Iloilo. So ang duwa pa ka mga utod sini ang until now at large pa Kapisadong John kay nakapagahibalo nga sila ang ginasundan nga mga suspect nagpalalagyo insigida ini sila Kapisadong John. Gali. So ang isa ka utod amo lang dakpan, so sa 3 sila, isa lang dakpan sa utod, ang duwa nagparalagyo. O bali at large pa as of this time as of this day Kapisadong John ay duwa kay pero ining utod yang nga nadakpan nga ini hindi ni siya gindakop tungod sa kaso nga rape kundi gindakop ni saya bangod sa drug by bust operation. Yes, na dakpan ini siya kang Enero 2 bangod sa drug by bust operation naging patigayon sa barangay Dangulaan Kapisadong John dira sa Banwa sa istansya. Adik piling tunto.
Isa ini sa tatlo sa mga magululuton nga ginakabig nga mga suspect sa sining kaso karon nga pag-rape sa sining 7 ka tuig nga bata dira sa Banwa sa Istansya, Kapisadong John. Tuntog, kita mo. Naka-drugs, gid. Kaya dakpan ganing isa sa illegal drugs pa. Butsin nga adikto sining mga tunto nga ni. Kahit kung hindi ka adikto sini, makol mo na nga 7 tuig bata nga ang edad ka bata, himuslan mo imo kag patyon. Bali na positive ini siya nga identify sa sining mga witnesses kay ti may 7 ka mga witnesses karon nga ginauyatan ng aton sining mga kapulisan. Kag isa ini ang tricycle driver nga utod man sa tatlo nga gina-identify Kapisadong John sa suspect sa pagpatay sa sining nga bata dira sa may istansya Iloilo, Kapisadong John. Kung mo may isa sa mga witness nga tricycle driver, utod man nila ang nag-witness? Hindi, bali may mga witness ang aton sining nga mga kapulisan. May mga witnesses tapos may isa ka tricycle driver nga witness nga nagtudlo nga amoy ning isa sa mga mag-ulutod ang nadakpan. Bali ang mga witness naton, Kapisadong John, gin-identify ining tricycle driver. Bali tricycle driver ining nadakpan, Kapisadong John. Okay. Sige. So ang tricycle driver gali ya amo ning suspect. Suspect. So siya ang gintudlo sang mga witnesses nga nakakita siya nga isa sa mga suspect nga nag-rape ka nagpatay sa bata. Okay. Bali isa siya sa mga gintudlo sa mga witnesses na may kalamtanan sa sining pagpatay sa bata, Kapisadong John. So bali ang mga parts ng lawas bala nga may mga pilas ini, Kapisadong John, ang ining bata nga may pilas sa ulo, naging tugas ang pagkalampos at the same time may nakita man yung mga pilas sa idalom sa iya mata, at the same time may mga laceration ang iya sini nga private part, Kapisadong John. Ini base sa nagwa nga autopsy report sa kapulisan, Kapisadong John. Okay, sige. So isa dakpan, duwa at large sa magulutod. Bali ang duwa sa tatlo nga magululutod ang until now at large pa, Kapisadong John, kaga inigiratingwaan pa sa mga kapulisan nga madakpan kag ginapanawagan gani ni sang ila sining sang hepe sang istansya kag sang sang ni Police Staff Sergeant Dan Gerald Alanek nati kon mag-surrender o kon mag-sungka para at least matubang kag kon madipensahan man ang ila kaugalingon kung sila ginman o kung hindi ang nagbuhat sa sining krimen, Kapisadong John. Okay, sige. So antes kita mag-extra luwag naton gali nga tamyaw gid sing mayadaan nga pagpamati kay Efrelyn Laurista kag ang tanan nga mga pabibi boys diri nga nagalantaw karon sa aton sining pagpangalagad si Justin Jimena, si Paulo Olido, kag si Piggy Boy Solar. So para mo ni madulong naton na report direkta diri sa probinsya sang Iloilo regarding sa update sa sining pagkapatay kag dalagan sang kaso sang sining patuig nga nabiktima sa rape diri sa probinsya sang Iloilo. Si Kapisadong Vincent Villano para sa balita kag serbisyo publiko Radyo Bistado. Salamat kid sa report kay impormasyon nagikan kay Kabistadong Vincent Villano. Ginrape gid no kag ginrape kay patay ang lain pa kay suspect tatlok bilog nga mga mag-ulutod pa no. Ang isa na dakpan sa illegal drugs botchilingon nakasyabu ang tunto antes nila himuslan ining biktima. Shout out sa kay Luis Maligad, kay J-Boy Abilia, kay Ann Hilo de Monteverde, kay Juna Labs Kapulot, Kas, din ka na, nagpuli ka na sa Singapore, sa Hong Kong, din ka na, naari ka pa di. Huwag kita kita ay ba, no? Kay Rosa L. Pungan, perme lang ginabaybas sa mulo, duro damo gida syabu. Si Angie Vasquez Tan, Happy New Year, Idol John. Pa-shout out man da Abi Idol. God bless. Okay, shout out kay Senon Paris Jr. Kag kay Angie Vasquistan. Okay? Good pa mga idol, kapamati ko sa imo programa, may UFO sa ungka, siling ni Senon Paris Jr. Okay? Kay Kat Gascon. Kay Jose Nathaniel Malvar.
hail and salute to the entire Radio Bistado family led by Sir Jun C. and his courageous Kabistado reporters. Thank you sa kay Jose Nathaniel Malbar. Thank you so much. Regards sa tanan nga mga taga Davao dira, no? Okay? Sa mga Davaoenos regards sa inyo tanan-tanan da, no? Kay Tatay Digong da, regards. Mga kabistado, wala kita tiyempo diri sa ato sini nga pangalagad. Daway naman ta sa may nabilin pa nga tramyawon, no? Tapos naman, no? Kay Alamis Marcos Pagalio, no? Mayong hapon. Kay Villagracia Axel. Sino pa? Way na? Sa Kyle Bulo, no? Shout out man. Sa tanan-tanan, okay? So lang ngalan na tiyempo ta makabistado diri sa ato sini nga pangalagad sa ngalan sa aton nga mga reporters. Pod naton si kabistadong mga reporters naton sa syudad, no? Sa kay kabistadong Aaron Ripuyo, kabistadong Bonnie Somblingo with kabistadong Vincent Biliano. Sa ngalan ni kabistadong Joshua Haka nga nagapa-ayo-ayo pa sang iya sini nga ngipon. Kabistadong Joel Abilay sa northern part of Negros Occidental. Podman sa iban pa naton sini nga mga reporters. Pod naton sa technical side, pod naton sa aton sining inang digital platform architect. Sa kay kabistadong Richard Merebeles. Sa kinana ko naman yung kabistado, Idol John Alojado Capulot. Kapasalamat sa inyong pagpamati, maayong hapon Western Visayas, maayong hapon Philippines, maayong hapon kalibutan. Sa balita kag serbisyo publiko, Radyo Bistado. Porsigido magserbisyo, di onas ang pagpako, diri sa syudad sang paghigugma. Panahon na sang atong pagpugyon, upos kita sa atong mga handong. Pasangit sang syudad, ang iya abilidad, gani mga kasimanwa. Ikaw pag ako kay John Kapulot na, kay Idol John Kapulot. Ang pagserbisyo makasiguro